Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:42. Mayang gabi kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan mga kaksyon, senaryo na kita sang panahon. Sa aton nga linya, Sir Gani Republica, sang Provincial Disaster Management and Program Division. Sir Gan, mayang gabi. Mayang gabi, Action Brian, no, sa aton mga listeners, mayang gabi. Ari, lakas ang ato nga tiyempo, sininga gabi. Martes, kita karon Pebrero 11 to 2020. Sa gihapon, hangin amihan o kung northeast monsoon, mabatigan naton sa kapungsuran. Kag magalumon ang kalangitan, may mahinay kung manipis lamang ini nga mga pagulan o kung pagtulot-taliti. Mabatyagan sa Cagayan Valley, sa rehiyon sa Kabikulan, na sidlangan sa Kabisayan, sa Caraga, rehiyon sa Davao, ka probinsyahanan sa Aurora, ka Quezon. Nga tuga ini sang northeast monsoon o kung amihan. While ang Metro Manila kag sa iban man nga bahin sa aton pungsod, padayon nga may pagulugal ang kalangitan. Hasta nga magalumon ang kahawaan, may dulot man ini naligwin nga mga mahinay kung manipis lamang ang mga pagulan o kung pagtulot-taliti nga halin man ini sa gihapon sa amihan o kung northeast monsoon. Ang nasidlangan nga bahin sa nabagatnan sang Luzon kag Kabisayan, subong man ang Mindanao, may pagmadlos nga uyop sang hangin nga halin sa naminhan nasidlangan. Pakadto sa nasidlangan o kung northeast to east nga may mabalod ang kadagatan. Kag may ara nga kasarangan hasta nga may pagmadlos pan nga huyop sang hangin. Nagaapekto sa iban nga bahin sa aton pungsod Pilipinas nga halin sa naaminhan na sidlangan nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. Diri particularmente sa aton probinsya, padayon nga makapatyag kita sa may pagulugal o mga aton kahawaan hasta nga magalumon ang aton kalangitan.
may naligwin, may ning mahinay o kun manipis man nga mga pagulan o kun pagtulutaliti. Mabatigan naton sa kabugusan sa aton probinsya sang Negros Occidental lakip man ang syudad sang Bacolod. Kag ang kondisyon sa aton kadagatan sa kasarangan hasta nga mabalod ang aton baybayon sa probinsya. Alas 12, 41 sininga kaagahon, 1.8 metro ang takos ang aton kadalumon sa taob. Kagang unas magabalos alas 7, 38 buwas sa aga sa takos nga 0.0 metro ang kanabawon. Kaga alas 5:55 naman sini nga hapon nagtunod siya ring adlaw. Magabutlak ini siya alas 6:05 buwas sa aga. Ari kita sa 25 degrees Celsius o 67 degrees Fahrenheit. Muna kabugusan sa aton lakat tiyempo sin gabi. Aksubray. Aha, mayo kay tulot-tawag yapon Sir Gan. Nadula ganing gomgoom, no? Oo. Sige. Sir Gan, salamat, gid. Okay, welcome. Mayang gabi, gid, Sir Gan. Mayang gabi. Una sa balita, una sa aksyon. Tulot-taway paligot kon palibot ta magka-aksyon na. Sining hapon kag kay na kabay pangabwas sa amuman sa gihapon para at least nga ton sini trabaho bala masulhay. Nagapangayo man kita sang ulan-ulan man pero hindi na tama gidla ka bunok sang ulan. Mga sustansya lang abi, no, tulo timpla lang sang mainit para magbulubog daw man ang aton sini nga palibot mga ka-aksyon. Sa mga utod naton nga nagapuyo ya sa idalom o kanigan sang baybay sa dalom sang Taytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan. Amo ning mga lugar iya nga prone katama sa disgrasya kon maulanon bisan kon gabi kon kaysa gani way man ulan pero may mga landslide dira, may mga insidente. So dapat alerto lang gid kamo 24/7. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 6:47 na sa aton sini nga pagpangalagad subong nga adlaw mga kaksyon. Yari na kita sa Martes, no? Ari na kita sa Pebrero 11, 2020. Daw tatlo na gid lamang kadlaw ang nabili na kun duha dala buwas abi, no? Bao kwa na, no? Inang Pebrero 14 na, Valentine's Day mga kaaksyon. Ang ibang dira guro kwa na, nakapreparar na para sila daw ka special day abi sining Feb 14. Although nga everyday nagapinalanggaanay kita, pero ang bal nila daw kalain gikuno sang Pebrero 14 abi nga maka-date kay mo ya with your girlfriend, dili gani ang imo sining wife and family. Tanan-tanan na lang why na sang pili pa. Do ka special gid man kuno, no? Pero ang iban daw nagduha-duha subong action Noel kuno sa paglagaw sa madamo nga tawo magod siring pamahog balas ang coronavirus blaw. Ayoon ko gani buwas nga adlaw kon tonight basi makasaboy sa action John Diaz sa patrol ko nag-monitor siya. Kaya check abi kung kumusta ang binaklanay sang bulak, no, dira sa likod sang Bay Center abi. Kung sinimat tiniyon, may man naka-reserve na. I don't know kung si Action JM naka-reserve na ini yan, no? Sa Facebook makitaan ko subong daan ang bilis ng isa ka daw isa na blaka puong-puong sang bulak na tag 1,200 mo, no? Tag 1,200, 1,000. Tapos sa piyak may nakaplastar man nga ang 1,200 mo tunga sa sako na ni nga bugas ko ni bakal mo bulak. Pero tinga comparison mo, at least ikaw nga manog bakal sang bulak nga 1,200, mang dalawang isip ka pa, bakal ko bulak 1,200 o kung ibakal ko bugas, dalon ko puli sa balay, hatag ko kay nanay. Damo na blang sitwasyon. Una sa balita, una sa aksyon. Today mga kaksyon, dapat mangin practical kita. Hindi mahapos ang magpangita kwarta action Noel, no? Kabudlay mangita kwarta. So kung magbakal-bakal ka sa bulak, dira nga isa ka puyong-puyong na, anong tawag sinais daw bouquet pangita, daw itsuray sina, mag 1,200, 1,000, sus ko. Ano mo nang ginay bakal mo katapos magkaga na laya. Goodbye, 1,000. Pero ita ka mo na discourage da, depende niya sa inyo. Ang bal ko lamang in practical kita. Kunya bala kinanglan gid nga maghatag ka sa imo sining nga loved ones sang amo na kamahal nga bulak, or pwede ka lang kabakal 15 pesos da nga isa ka bilog abi nga rose abi da na nga hindi kaya inapagpagkuot maliwat sang bulsa mo may bilin ka pa iya.
Adibla, kamo na bana ako ya reminder sa mga mahiligon iya magpalaso social ginagmay. Nga pagkatapos bakal isang bula ko ay ka na sangkuton ibakal mo tinapay. Didisgrasya ka na mga kaksyon, ano? Isip-isip. Action firing line. Sige, nag-monitor na komodriya sa anyways, mga kaksyon, nag-monitor na komodriya sa The Best AM provincial station, ano? Sa 25th KBP Golden Dove Awards, ini ang Aksyon Radyo Bacolod. Bukas naman ang aton sa nga Facebook page pagya sa Aksyon Radyo Bacolod 684. Nga pwede mabatian ang tanan nga dito sa Public Affairs Program via Facebook Live na pwede nyo i-click, share, kag-likes mga kaksyon. May araman sang YouTube, type mo lang direksyon, radyobacolod.com.ph. Sa web naton bisita, kamo to kay maka-monitor man, makabasa pa. Sa may mga Twitter account na follow lang Aksyon, Radyo Bacolod Official. Sa mga chatters naton for tonight, sa mga viewers naton yung nakaplaster na pamangkot ko sa inyo, simple gid lang. No, ideal gid ba lang nga maghatag kita sang mahalalon nga bulak sa inyo sini nga ginahigugma o kon baklon ta na lang bugas. Chat na kamo dra plus sa mga texters naton dra i-type dra sa inyo sa mga cellphones ipadala sa 0938-2255017. Action Brian Morden. Action firing line. Onboard na, ini sa Action Brian Morden mga kaksyon, nop dalay kita tob-tob las 9 ang tak na siring nga gabi, sit back and relax, upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ano ba lang dalag ko nga balita lokal nga hatagan naton sang pagtamod subo nga gabi sa aton siring nga pagpangalagad. Sadya kay nasa barangay 2 Action Noel, no? Lagli nagsanay iya ang otoridad kay gining ginakabig nga notorious nga kawatan kag hold upper matapos serbihan sang warrant of arrest nagpulo palagyo pagkatapos do may plano pang magbato sa otoridad. May lang kay way saging tingkoy, no? Gindakop lang gid gyapon subong ara sa police station number 2. Nakuhaan armas lutha nga 9mm plus sa mga balas ni plus nga may 3 ka sachet sa ginapatihan shabu. May lang gani kayong pulis naton di Best Bacolod kag Negros Occidental Action JM hindi gid amo na blak ka tunto blahaw kay kun didto ni natabo sa mga iban nga lugar like mga Metro Manila subong ga untay na ni sa Matyagan lang. Action firing line. Diri sa aton niya ang humanitarian style of apprehension bala kag ang pag-serve bala sa ginatawag naton warrant of arrest by bust operation, any kind of operation sang PNP nga sanang bala naton hindi makabig nga isa ka successful ang isa ka operation kung may ara sang patay. So ang ginapairal subong sa aton otoridad diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental as long as nga inang madakop talang kag mapusasan ining suspect amo nang ginahimo nila. Hindi sila gusto ya nga maguntay ang duha ka tiil pagkatapos ang operation. Action firing line. Dito naman niya sa banwa sang Morsya, patay ining isa ka tagbalay matapos nga ginlabo-labo siya, dutayan mautod ang ulo niya. Sang ginpainom niya man mismo dira sa sulod sang balay niya. Grabe no, ti may kinadakpan ining suspect. Ang motibo ti old grudges ining nalantaw sang kapulisan. Kaya takabalo nung motibo ginanong inaway nila nga duwa sini kun nga daw kaakig gidabi sining nasambit iya nga suspect. Anyways, once nga magpatay ka tao, siyempre akig kagid, no? Kaya ti pinatay mo ganimo. Kag kampanya kontra illegal nga panahor sa probinsya mas ginpabaskog pagid sang kapulisan mga kaksyon. Preparar ka mo da mga nagapatigayon sang illegal gambling da. Ang PNP naton subong may mandate sila nga dapat sa rusuhon kag tutukan panakpon ining wala sang nagakaigo nga mga permiso nga mga panahor. Action firing line. Dito iya sa Action JM sa Metro Manila subong tanan nga mga lamay inablang daw may ara sang na display nga lungon kunuhay may ara sang patay ginapang raid na subong sang kapulisan to. Basta may patay da nga may panahor, ina nga matay, lihitimo man nga tag-iya silang pamilya o kung hindi, ginasalakay sang pulis, pagasalakayon sang pulis, kung may ara sang panahor, mga kaksyon. Amo na nang kakatabo, to subong sa Metro Manila. Kaya nga agin himo nila ini, natukiban nila Action Noel, nga ang iban to nga nagahigda nga patay kag lungon, hindi to sila pamilya, galing na parkilahan lang. Titinuntogin para maka panahor sila kaya mo nang pangabuhian nila.
Imagine mo so na may ari ginisponta lang din sa Aksyon Radio. Ho? Doon tagtatlo ka bulan na ng lungon da nga tiner sa kadalan. Doon may gyapon malubong ha. Action firing line. Basi malilian ka pulis, way gali unod ya, lungon lang. I-check taman ni karabak aksyon ang balita. Gikan dito sa syudad sang Sipalay, ari sulusadya ini. Nanuman abi kay ginhimo nyo bi ang husto ginsala nyo pa. Kining isa ka SK chairman no, sang barangay Maricalom, syudad sang Sipalay, nga nagpositibo sa drug test mga kaksyon. Pagkatapos, nagpa-drug test siya liwat dito sa Oriental Negros, ginpalabas nila nga nag-negative. Karon kay gina-report iya sang reporter sa Aksyon Radio Bacolod Exclusivo ni Nonoy Simproso de la Cruz. Dito na ipagtaguon ang totoo niya. Reporter at the same time, kuha na ni siya anchorman dito sa radyo natin nga sister station man sa Aksyon Radio. Kag siya ni ang nagasulat sang drama nga Jack Balaan. Porti ni nga tao utok mo. Gasakay lang niya sa series, kung isa ka drive sa motor, gasulat yang utok niya. Ay, kurti pagkatapos abot sa Balay Election Noel, gina-print niya na lang. Amakon mo na, siya nang gaubra sa Jack Balaan, kita mo subong ginabuangan ini sa mga listeners ta. Kaya ang gasulat, medyo may pagkabuang-buang manunutok na eh. Si Action Nonoy Simproso. Ano Simfroso o kung Simproso? Basta Fi, hindi ba Fi? EF. De la Cruz, no? Waragwag niya ini, nga nag-positive ining nasambit yang SK chairman. Do siya pa naglain, kaya nagpalapta sa kuno sang sala nga information, ang lain lang kay may dokumento nga ginauyatan sa Aksyon Nonoy. Take karon ining SK chairman nagpalag, baw kanami pa naman bausos ko, nagpositive SK chairman. Aside from that, Aksyon Noel, ang profesyon sugiran taka off-air karon, purti ka gwapo sang profesyon Aksyon JM. Karon masugiran taka mambal ka, what? Amuna siya, kanugon sang abilidad niya. Pero di ko na napag-iapid dire. Personal niya na. Dire na kita nga nag-positive siya. Karon kay balikan tani, kay inantawag na itong tadlungon ta ang kiwi. Hindi pwede nga montas ni. Kay basi, karon sundon inisang ibanti, way kita may mapuslan nga mayos ni. Action firing line. Balikan ta na karon na. No, ang ibang nga balita mga aksyon, bangod sa coronavirus, Parade Festival, posibleng kansilahon. Ay, gali. I-check ko na kung na mo ganing balita ko, be. Tinanag-launching man to kay ina. Abi lang aber i-check ko na hindi nga ako nga. Headlines ba si hindi amo, di ba? Ati amo gid, no? Amo ning gidapadala ni Action Marlon. Sang uniyang panlalawigan, plano nga mag-sesyon sa mga banwa kag syudad. Ati okay man. Para makaambit man tong mga pumuluyo ta sa mga banwa kag syudad, makalantaw man sila kag makatag man sa mga question, basi mera sila sa mga reactions, mga violence reactions, and mera sila sang kaugalingon nila nga palamangkutanon sa aton sa mga board member diri sa probinsya sang Negros Occidental, ti maayo gid ina nga tika. Action firing line. Samtang City Health Office, walang nagakumpiyansa opisar nga madamo na sang PUI nga nagnegatibo sa coronavirus. Pag-insindi ko diri sa Bacolod kag Negros, daw isa na lang bilin nga ginamonitor sa bong. Salamat sa Ginoo kay ginpamatian gid nga aton sila pangamuyo kada gabi nga kon kabay pa nga hindi lagin magdamo diri sa aton. Samtang kumilik magapatigayon sang satellite voter registration sa 17 ka mga barangay diri sa syudad sa Bacolod. Action firing line. Tiway na ni rason ang mga utod ta nga hindi pa makaparehistro kay ginasulong na kamo sang kumilik. I-check taman karon ang Morsia Municipal Health Center. Kumustahon tani mga utod ta nga midwife? Balikan ko ni karon kung may makontak ako kay kumustahon ko ni mga midwife nga mga papisan dira sa may Morsia Municipal Health Center ha. May connection ni sa interview ta kagabi sa utod sang nagpamata nga Iloy nga ginpulo pawalaan lang nila bisan nga napangayuan na sang referral sang utod nga dalon na lang sa provincial hospital dito sa Silay. Ginahambalan lang nila nga okay lang ni siya, way ni problema. Hasta naglabot sa punto iya nga nagpalamuhin
ang bata sa sulod sang tiyan sang Iloy. Action firing line. May lang kay way nagkalamatay ining duha. Ti ka kululuba ana ni iya. May lang ganay kay nabuhi paning duha nga ini. Ting Iloy subong ginapangitaan tughong kadugohong. Meaning napiktuhan gid ang iya sinig nga lawas. Kay ko nakabata lang normal, kadamo naman ti kilala halos taran nga nagbalalata way man ginatugungan dugo. Bangod ka to nakadiferensya na ti subong may ginapangitaan tughongan dugo mga kaksyon. Action firing line. Ti ining mga midwife nga ini nga nagaplo pawala na may mabulig kamo to. Subong-subong guro ga murarat lang mata nyo da. May mabulig kamo to, may dugo kamo i-provide to bangod sa katamaran kag pawala nyo nga obrada sa Murcia Municipal Health Center da. Kabay pang matulupangdan ini kag mahatagan sang ginatawag nato nya pagtamod gid kagatagan leksyon ining mga midwife nga ini mga kaksyon. Action Brian Borden. Action firing line. Lasitin Ponto Action Radio Philippine Standard Time. Balikan ko na karana ang iban nga mga balita sa lokal iplastar tanit-tanan sa aton nga pagpangalagad sa Sinimat Tinion. Una sa balita. Una sa aksyon. Hintok-hintokan tanay mga balita sa national man kay Ario si Senador si Senate Labor Committee Chairman nga mo si Joel Villanueva nagpalayag nga dapat temporaryo nga sirad-an anay ang operation sang Philippine Offshore Gaming Corporation na Konpugo. Kay ti subong ang nagatrabaho sinihalos diri mga Chinese national. Tiano balang katabo subong sa may pungsod China bangod sining incovi nga ini kon 2019 novel coronavirus nga ini linibo na nagkalamatay so konsagi patari ka pasulod sini mga Chinese national nga ini mas mabutang sa delikado ang aton sini nga pungsod. Way tani sila gina-deprive kay ti mga kauturan taman nagling subong sini nga panahon kinanglan taman nga iban man ni sila. Kagway labot dira kadamo sang mga krimen nga nagaluntad sa Pilipinas labi na gid dito sa Metro Manila nga involved ini mga Chinese national mga kaksyon. Maglaluwas dira ini sila daw way kuno ga bayad sang husto gid nga buhis. Nagpangayaw di sa aton way paya buhis nga bayad husto. Kita nga Pinoy di jotay diferensya da madisgrasya pa. Ang negosyo mo da kung di ka kabayad buhis dayon basi masirad-an gilayon. Action firing line. Sa ibang nga balita sa national mga kaksyon, tiyan mo na update kita sa aton sa nga coronavirus sa ginatutukan subong. Action Radyo Bacolod 2019 Novel Coronavirus Update. So, ang update karon mga kaksyon, ang patay sa bugos nga kalibutan na sining coronavirus, masobra na 1,000. Hindi ko na lang pag-exact figure da, ang numbers kung pilagid da. Basta sobra na 1,000. Kasubo, no? Kag mga 38,000 nang infected sini around the globe mga kaksyon. Sining coronavirus, still wala gyapon sang may bulig kung ano nga bulong ang pwedeng ipatap na sining coronavirus nga ini. Nagapadayon sa gihapon sa sining nga mga tinion mga kaksyon nagasaka ang numero. May nabasahan ko ya gani, I don't know kung matuod, pero ini I don't know kung lehitimo. Hindi ko na lang paghihambal kay basi ma-fake news pa ko karon. Basta mo na, damo ining infected sining kwan ang nakasalamuha gid sining coronavirus ngayon eh. So, sobra 1,000 na sa Sinimat Tinion. Now, ang diri sa aton sa pungsod Pilipinas, suno sa Malacañang, padayon iya ang travel ban sa mga Taiwanese nga magasulod diri sa aton sa pungsod Pilipinas. Imagine mo na nga ang Taiwan nag-ayo nga dapat untaton na kag ipasudlo na diri sa aton kay why naman kuno kay man to sila kunong coronavirus. But according iya sa Malacañang, hulat tonta ang recommendation mismo sa World Health Organization. Dapat lang. Di tayo magmato-mato nga aton-aton lang kay kabalo ka may mga eksperto sini nga dapat sundon naton nga miyembro ta sa World Health Organization para magasandig ta sa ila kung ano nang ining kaangay sini nga mga balatian mga kaksyon. Ang World Health Organization naghatag sang personal nga protective equipment to diri sa aton sponsod Pilipinas. Partikularmente nada sa may San Lazaro Hospital para magamit iya sa mga team nga nagaatubang sining mga ginadudahan nga may ara sang simptomas sang coronavirus. May man kay ginabuligan no, mayo man gani no para at least inang ginatawag naton blang hindi ta matam-an gid kahadlok kay ini ganing mga nurses naton, mga doktor
nga nagaatubang sining nasambit nga balatian amo ning una gid nga mga frontliner nga kadelikado sang ila kabuhi sini. Action firing line. Amo man ang kakatabo to sa pungsod China, ang halos kakapatay to subong nila ti mga frontliner man ni, may doktor na to napatay. Ti may mga nurses na to nga posible tinatapikan man sining coronavirus kiti amo ning trabaho mo. Action firing line. Bodlay basta commitment no inang trabaho mo bla, imambal ka lang nga nami trabaho yan nurse ano, doktor yan no. Pero may mga tion galing nga ang risgo aksyonan hindi manggali hamak no. Kangay sining risgo sa mga doktor diri sa Pilipinas, di mga nurses tadi por tini subong palangurog man ni sila. Ti galing kay ti ang trabaho is trabaho. Ang commitment sa trabaho ginsumpaan mo halin sa nag-eskwela ka kaya kunin mo ni muna ti subong atubangon gini nila. Action firing line. Saludo kita ni sila. Sa iban pa makaksyon kangay sining coronavirus ti amo ni no. Diri sa pungsod Pilipinas halin kapon sa 266 nagsaka sa 388 o 82 na ang infected kag napedalom sa patients or persons man under investigation diri sa pungsod Pilipinas. Ang maayo lang din nga balita kay sa 388 113 diri ang na-discharge naman mga kaksyon may nakapauli na sa ila sinitag sa tagsa ka mga puluyan. And 86 diri ang madamo-damo din sa Metro Manila, 49 sa Central Visayas, kag 31 sa Central Luzon. Diri sa aton jutay-jutay, aralan ta sa mga 20 plus lang di sa Western Visayas Region 6 mga kaksyon. So temo na ang sitwasyon sinimat niyo now. Ang pungsod Pilipinas karon kung nagaproblema tong pungsod China sang ginatawag ila sining ekonomiya. Ti bagdown gito sa subong tumba gito sila. Kaya mga streets sila dito action Noel nga masako. Subong ya ghost town gidya. Subong ya wala na may galabay nga mga tawo. Linong-linong gidya asin sobra. Tikon linong wala may nagapamakal, wala tanan ti ekonomiya sang pungsod baldagit. Diri sa aton, despite nga mo na ning kakatabo sining coronavirus, ngayon kita yan di apektado gidiri, pero ang turismo ta diri pektuhan man, bangod gati ang travel ban nagapatuman subong, way sa mga turista nga nagasinulod diri sa pungsod Pilipinas. Mayara to gani iban gina nga aga pasang banwa nagdungka sila Action Noel sa naiya, pinauli sila balik, kay halin sila sa pungsod nga infected gini nga pungsod, nagkadto sila sa piyak ka pungsod, kag mapakilala nga kuno diri sila halin pero natukiban sa visa nila nga didto sila sa pungsod nga may damo man sa repektuhan sining coronavirus. Ti manginto pa sila tanis Pilipinas de, may lang kay natikuban tukiban temprano pa. Action firing line. Oh, ti amo to pinauli sila. Now, speaking of tourism mga kaksyon, aminado ang gobyerno Pilipinas subong nga tipiktado nga ton sini may ekonomiya hindi gin man niya too much, gamay man lang. Labi na gid sa aton sini nga mga sa tourism industry na ton. Ginpalayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga idiyahon tani nga panubuon ta ang presyo o kon rate sa mga domestic flights diri sa pungsod Pilipinas. Wow, salamat kay Presidente Rodrigo Duterte. Kag ang mga balayran sa mga hotels naton, sa mga pension houses, sa mga tourist area, attractions, tourist places, kay nga amo ni kung kisa nga ang domestic nga mga manuglagaw diri sa aton way nagana nga maglibot ni sa aton pangod sa kamahan. Action firing line. Nasunaran yung Action Noel nga mas damo paya ang mga Pinoy nga nagapadulong tuya sa Hong Kong, sa Disneyland, nagapadulong sa Macau, sa China, kay nga aman, brato pa yung pamasahe sa eroplano pagkadto sa Hong Kong, ikumpara mo nga magkadto kay mo sa Palawan. Action firing line. Sobra katunga gadyang diferensya. Oh, kabalo ka mo nga si Vice Ganda aksyonan, kag tan-aw ka sang udto subong way sa duty sa showtime niya. Upo diyang iyang boyfriend nga si ano ngalan ni si Ayon ang ngalan sa Iyon. Kundi way sila nga duwa subong, ara sila sa Palawan. Kabalo ko pilang ginabayran nila adlaw sa Noel sa resort niya inisteran nila. 100,000 Action firing line. every day ha. Grabe ya. Buinas nga tawon ni si Ayon no. 100,000 ya ang ginabayran sa isa ka. O muna kamahal yung Palawan mo. That's why yung Balcosinyo, ang domestic mismo, ang lokal nga mga turista kaangay sa aton, way tiyaga na maglagaw sa muna mga lugar sa pagkamahal, gin sa pagbiyahe pa lang mo. Action firing line. Motambal ko gini na magpa-Hong Kong ka from Bacolod, connecting flight ka lang, brato pa, kadto ka na sa Hong Kong, ikumpara mo sa Palawan, nga aral na spiak naton, kwando,
probinsya. No? Action firing line. So, ang gusto ni Presidente Rodrigo Duterte nga pabratuhon tani, amo na niya Mr. President, amo dapat ang himuon tani para kita mismo makalagaw ta kag ipalanggaon ta kita mismo nga mga Pinoy amo man ang maglagaw sa aton sini nga mga lugar nga mga manami diri sa pungsod Pilipinas. Action Brian Morden. Action firing line. La City Jess, apisar makaksyon sining coronavirus ano nga amuning gagata nga balita sa batag adlaw nga tanan diri karon sa Bacolod, Negros Occidental, pungsod nga Pilipinas kag bugos nga kalibutan pero nagasampaw man ni ganing kuano balita nga Visiting Forces Agreement. Kining VFA no kay tuluyan na nga gin-terminate ni Presidente Rodrigo Duterte ang VFA o kon ang relasyon ang higtanay sang pungsod Pilipinas sa kag United States of America mga kakson. Action firing line. Kag ang Malacanang ginpirmahan ginpadala na sa US. Ang US actually may may statement na sila ginpagwa sini nga hapon. So ito yung mga risgo to sila nga nakitaan labi na gid kon ginatawag naton bla ang pag-ayuhay sa duha ka pungsod. But according iya sa Malacanang, amo ning galibog ulot tabla kay pulo pirma kita, pulo padala kita sining termination of VFA, pero Malacanang subong nagahambal man nga kuno kabay pa nga mahamot gyapon ang relasyon sa US kag pungsod Pilipinas. Kung ikaw taga-US, abi nga managinimo sang Pilipinas, hindi kaya magtumar sang kalain sang buot sini. Nga sabot to kasimple sang visa ni Bato de la Rosa ut doon mo gidya ang agreement ang higtanay sang US kag Pilipinas bangod gid lamang nga ginkansela nila ang visa sang senador sang Pilipinas. Action firing line. So hindi naton matago kay hindi naton malimod nga posible nga managlain man bot ang US no? Or base ang bal sa US okay lang. Ano gibing mabulig sa Pilipinas aton. So hambal sa Malacanang sa apisar nga may termination na kabay pa nga hamot lang yapon ang duha ka pungsod do ka awkward yung mga statement no. Sunod naman diri sa kay House Committee on National Defense si Secretary Junior Vice Chair nga si Rafi Biazon. Rafi Biazon magka-aksyon dapat nakahanda ng pungsod Pilipinas. Sa ginatawag nga transition mode nga ginatawag diri disaster response. Aminado kita ya kung mga disaster yang pungsod Pilipinas hindi pa mo na grabe yung dibla dako naman bulig sa Amerikas Pilipinas kung mga disaster ang paghambalan ang defense capacity naton partiya sa naway sometimes may mga dapat kita planuhan suno kay Biazon like for example mga bag-o nga estratehiya sang pungsod Pilipinas mga kaksyon. Ang panibag-o nga foreign relations strategy naman, no? Nga dapat himuon sang pungsod Pilipinas pagkatapos nga ang VFA nakansela. Okay, so 2021 budget need man kuno nga iplastar man ang budget sang pungsod Pilipinas pagkadula sining Visiting Forces Agreement mga kaksyon. Lantaon naton bikon anong pananawan diri sa mga maalam nga mga tawo abi. May ideya kon layi ang paghahambalan kay nagligad ng muno kita ining VFA pwede lang ini makakas kon may ara ginatawag naton may ara sang pahanugot gikan sa Kongreso mismo gikan sa Kamara ginadiskasan pa ina pero subong ti may termination. Action firing line. Ano balang kinalain sini makaksyon inibla may dako gyapon nga problema may dangtan ni pilakadlaw ano nga sitwasyon anong disbentaha diri sa pungsod Pilipinas anong bintaha diri sa pungsod Pilipinas. Action firing line. Amo na nga ton sini ginalantaw diri kuno ano ang mangin next nga hitabo sini makaksyon kay ti madugay na gid man nga kaalyado sang pungsod Pilipinas ang US mo no hindi lang kaalyado sa kon ano kundi mag-ulutod of course and aside from that ang Pilipinas kadako sa nabulig o kon ang Amerika kadako man sa nabulig diri sa aton magluwa sa mga exercises na sa mga Philippine Marines naton sa mga Philippine Army naton o kon ano pang otoridad naton kag sa ilaman to mga balikatan, etc. kung ano pa nga mga exercises. Aside from that, may mga nabulig man sa ekonomiya kag iban pa. Action firing line. Online sa firing line. Sa aton nga linya, Attorney Cesar Biloria. Sir, good evening. Action Brian, may gabi sa imo tanan nga tagpalamati.
Salamat gid sa time mo sir sa mga gabi gamay lang gid nga pulo pamangkot mo sir ang VFA according sa Malacañang ang termination ato na ginpadala na. Ano ayan sir ang matabo sini sir? Well, being an agreement, no, mutual agreement, ang other party the option to withdraw from the agreement, no. Kaya hindi man na siya, ang being binding siya na is the mutuality, no, Aha. sa pag-exercise siya na. Mhm. Kung ang isa bala, nabiyanay, bala, action by, hindi na simo, kanya ka bala, Mhm. kabudlay, no? Galing kay tiyang aton yung GFA or Visiting Forces Agreement, no? Na nabase ina galing sang una pa, no? I think 1950 there was a mutual defense treaty. Do 1951 bala mo? Yes, I think may mga amo na, no? Aha. Do dara nagkumpisa abi ang principle sini, no? Nga mag-provide sa mutual aid, no? Especially sa military nga aspeto. Mhm. Kay kabalo man kita nga Pilipinas nagakinanglan sang support, no, in terms sang pag-maintain sang forces naton. Mhm. Di nagsulod ang Pilipinas. In fact, ang US ang pagtratar nila yung sang GFA is just an executive agreement, no? No nga hindi na gani ginagi nila man sa Senado nila. Sa aton lang diri, no, nga nag-agi abi nga ginratified sang Kongreso sa Senate because na sang constitutional provision kag sa mga petitions nga gin-file sang una nga tawag sini gina-identify ang VFA kuno as a treaty na kinanglan gud sang proseso maagi abi sa Senate now. Tungod nga ang pagtratar sa US is just an executive agreement, so dara guro border man ang prinsipyo nga kung executive agreement lang ang Pilipinas is represented by a president man, no? Mhm. Presidential form of government, no? Aha. So ang pinakataas naton na nagrepresentar sa aton sa ehekutibo wala sa giban kundi ang opisina sa presidente. Now, ang natabo iya sa aton pungsod, ang gintinguan niya sang ang nagpirma iya ang base man di sa report sang Malacañang. Mhm. Okay. Okay. Mhm. Attorney? Secretary of Affairs. Mhm. No, ginpadala na to dito under the agreement Aha. before mag-take effect siya, may ara 180 days. Mhm. So, Yes, yes. suspensive period na siya. Mhm. Nga do parehas man na bala sa mga tawag sini sa mga terminations ang lease contract, Aha. may ginatawag anay period nga tagaan mo anay ang tao nga mag-prepare, Aha. mag-wind up sa activities Mm. or talking about visiting forces, may mga installation sila may mga military, I think may mga installation sila dira, Mhm. may gamay nga mga base, opisina. Mhm. So kinanglan sa sang period na nga maproseso anay nila siguro mag-transport sa mga gamit nila, Mhm. magbawi sa mga ginpakulam ng mga gamit sa Pilipinas. Posible ginano. Hindi ba nag-garantiblay ang mga technology na sa armed forces, no? Ginbaraw na sa ila. Aha. In fact, may mga gintang-donate sila. Yes, yes. Pero may iba nga gipagamit sa aton, ara man actually sa the last time na isa ka documentary na ginapakita kung anong mga exchanges ng mulig military. America is more of equipment, technology, kagalitan labi nga military strategy. But yung Pilipinas sa tiyak na bahin, nagatudlo man sa tawag tingin, nagatudlo man sa American forces, guerrilla warfare. Gakadlaw ganay ko kay basi ilang mga weapons padala na din aton to ya kwan bla piyaya pa sa lubong. The previous one at Chundray na. Whether we like it or not, at Chundray, hindi kita layo na kung ikumpara mo yung military capability sa tungkol sa kumpara sa Amerika, hindi mo ka layo din. Yes, yes. So, ang next question at Chundray, anong effect sa defense sa Pilipinas?
of course, no, not belittling the Philippines, may kalidad man ang atong military in terms ng siguro kapasidad tao ng military. Pero ang realidad is, if you are going to face, let's say, categorical, theoretically, no? Let's say China, no? Yes. So wala kita gusto yung nahimo sila. No? We're not saying wala ka kung nataon ta ang pagka-Pilipino natin. Mayara kita ito nibugal na kinaklaan wala sang foreign intervention. Correct na to maintain sovereignty, to maintain independence. Pero realistically, kasi ng land kabunin, that's why nga may mga mutual defense treaty na nakabutang na kung ang isa ka party kasi nga treaty or agreement, kasi ng land kabunin mo, hindi ka ka-refuse mahatag kagid ang serbisyo in terms of, let's say, support logistics or mapadala ka tao, matubang sila. So, busilingon, ang tawag sini, ang pribilehiyo, ang bunga sang agreement, madula na no? So, matabo na, mabalik ang Pilipinas sa ang iyalanggid, no? Obviously, sa bahin sang sovereignty sa Pilipinas, mas mayad man nga maghatag direksyon ng Pilipinas, action bright, sa iya kaugalingon. Kaya for a very, very long time, we are very dependent sa US. Even sa aton economic affairs, military. Walang taon naton karon kung nabala nga wala ka na emancipate totally. Correct na ang halambalanon nga wala sa matutuod nga kahilwayan nga natabo sa Pilipinas kay ever since naging kabahin kita Japon sa US. Hindi na yung manigal in terms of economic, even political and military na aspeto. Dependent kita action right. Okay. So sa kwan why ginman sang dako abing matawag naton na sir una ti desbentaha amo tong mga mga gamit, ang support like pagid sa mga disaster do dako gini bulig la sa aton Pilipinas sina mahitabo gina maybe sa aton di kon ini totally why na gid man ma-terminate na gid man ini. Di kung wala man why ang stance man gid sa aton gobyerno no gagwa man action dry nga so hindi man tamang away. No, even in China matters, diplomatic kaayo. No? Pero ang panahon ba lang, unang taon natin ang aton principle sa Constitution, we are against why kita ga-promote war. No? Yes. As a national policy. Hindi kita yung gera, no? Galikaw ng Pilipinas. No? May ara ganit na sunbay nga mga pananawan nga kinanglan gid sa amo ina nga pwersa kung wala ka man prepared gera. But ang gera, action bright, as maintaining your territory, it's inevitable. No? Hindi wala sa malikawan kung may matabo. Kag wala na sa action bright, gina-schedule. Yes. Wala na appointed time action bright. Anytime gaabot lang. Kung may gera, gaabot lang na sa action bright. So, kinanglan mo gid mag-develop to your sovereignty and your territorial integrity, kinanglan mo gid man pabakuron ang imong armadong kusog. No? Yes, hindi ginaiya part ginaiya sang isa ka estado, isa ka nasyon, dapat may personality check. Defend itself. Kinahanglan mo depensahan. Now, ang pamangkot pagid kung military effect. No? Ako gapati action bright kung mag-react say mag-overreact man abi ang US. Now, for example, although ati kabalo mo kita, at nabi nila ang mga reaction sa ating presidente, kasi kabalo man sila nga manyatanan sugot siya. Wala mo sa dilitan sa ginpamangkot ng pumuluyo mo, no? Why man namangkot, no? Why ka nag-lisensya sa kabata mo? It was an executive decision. It was a automatic response siya bisang atong presidente bilang amay. Na tinanong pa ba tagod wala ang Amerika, right, no? Na may economic base may mga pull out of investments to show a big support of American action bright, no?
maging supportive man bisag call sa American government Aha. to pull out the any economic. I see. So, medyo may effect May na effect siya. din siya. Ay, hindi lang na siya mag-action ay baka na economic man inagaworry. But like, may economic nga backlash kay Presidente ni nagambal mo. Yes, no? yes. Tinduga na iya, no? Kasi ang sinaiya is secretary siyang foreign, no? So, hindi direktado ay command office of the president at in-admit mo na in press con mo na, no? Aha. Ang ato na expect ito may withdrawal sa military support. There is siguro abi ang conflict other investors or even other nations Aha. na kwan man, ano tawag ni, supportive man sa American complex. Dalagi lang kinotod si Attorney Viloria, no? Nag-discuss kita regarding sining visiting forces agreement, mga kaksyon. Okay na off, ano? Di na malambot sa attorney, no? Anyway, sa Alas 7:25 Action Radio, Philippine Standard Time. Action Firing Line. Ang na-discuss na attorney, in case ginman, ano, after 180 days, kag aprubahan initaran-taran mga kaksyon, tiyan mo na, may mga withdrawal o na support, withdrawal sa mga equipments, posible matabo ina, kag iban pa abi. Attorney? Yes, may ara gid action buying effect ni ng pero may mga pananawan man kita nga base mo renew man ang ties na kay tibe iban man niya abi nga mga economic cooperations no may mga ara man niya nga mga treaties kita no may mga let's say binding resolutions among nations nga ara man ng Pilipinas, let's say sa trade agreement na wala man ay matandog no may mga ara man kita nga ginpang sudlan nga mga free trade agreements, economic relationships, pero whether we like it or not, base sa nambal connection by, base mag-overreact man abi ang US government. No? Yes. In fact, ang Senate nila, mga grupo sa Senado sa Amerika, nga medyo kulang taon mo, more of hindi man sila pabor sa mga tikang nga ginahimo sa administrasyon sa pungsod naton. Ason, no? Sa nga because kung madumduman naton ang argumento dira why man gin respeto ang Pilipinas daw gin baliwala in fact gin kuhaan privilege ang isang senador non-ally ng presidente something hambal gani sang iban action by opinion sang iban it was a personal reason daw gambal ganing iban why we didn't consider abi ang relasyon sa Amerika nakabalo man kita nga may mga Filipino workers man kita dito no may mga businesses kita diri locally nga independent sa export relation sa Amerika base bala mag-react man ang ekonomiya no so wala masyado na siya although nga kabalo kita action bright na hindi niya mango presidente not to consider the effect na but siguro sa piyak nga bahin daw mambal ka man nga maisog yang presidente nato action bright for a very very long time centuries ago ang Pilipinas tindog no nga nagambal sa nga enough is enough no so hindi no pero waay man niya nagambal galing ang presidente nga tanan nga ties naton or agreement or cooperation with the US yan mauntat military lang yan nga cooperation no untaton lang anay siguro wala akig man to at least ibalatsagon man ang Pilipinas sa sinang nga bahin action bright. Sige. With that, attorney, salamat kisimo time. At least nang panamon nga sa militaring aspeto lang ginakitaan tali nga posible pero ibanda daw hindi man guro madalahig attorney daw mo sinabi. Yes, I think action bright medyo kan man more on preservation man kay hindi manigar nga may mga American-based nga mga companies, industries na dependent man sa
let's say, hindi ka manigar, no? Materialis, no? Raw materials na ari sa Pilipinas. So, I think, there is a chance man action by nga, there will be a modification, basi may pagbago, no? Or possibly man, basi ma-reconsider, or basi may mga statements, for example, Amerika nga, kung kuan taliwat, no? May bilateral talks sabi, na basi, wala nag-insindihan, there is a possibility action by, but this is not the end of the world. Yes, pero, di ba may 180 days pa man gani nga posible ma-istoryahan pa ni attorney? May period pa. No? May period pa. Kung manabala action by, mag-asaw ka pa, away ka mo, nagbianay ka mo. Basi bala makonsider nga calling off period siya. Later on ma-realize nga so hindi man ay makapamaayo man sa tagsa-tagsa sa aton. Lantaw natin action by, but the bottom line is amo lang ng presidente nga nagtindog sin action by. Na daw isa sina nga siguro or let's say nga supportive kita sina. Pero nakita mo natin nga daw nagtindog siya sa sina nga bahin. Only nga ang problema lang abi nga nagambal ang iban nga daw out of personal abi nga grievance. Daw kagamay abi. Daw kagamay abi tungod nga waay mo lang rin yung visa to ni General. Ng aking presidente. Kung nantaw mo, doon di pang general bala, doon di pang lang ka pang kalahatan bala nga rason, kundi only to the person na nga. Ang Iran gani action by, no? Palang taon world history. Ang Iran gintalokpan sa Amerika, pinatay ang ilang leader to sa top-rank general, no? Nag-react sila for one time, then tapos na kanon. Something like that. Naistoryahan. Pero kung lang taon mo ganito, ka-grievous ang offense. But nagtawhay because kabalo sila sa effect na sa international community kung i-antagonize mong Amerika. But at least the message was sent right. And hopefully, base tungkol man sa table, call mong attention na sa ulo sang kobra bla kag magpamati sa imo. Gusto ina pa mo yung tagi na kay kabalo naman kita apisar tod nga pila naka century na gani nga way bangin taga tindog tiso nga Pilipinas gid lang may naga-support sa aton pero do way mas okay man may naga-support kita kay basi lamang problema kita kung may naga-support sa aton law. Yes, amo action back. Siguro hindi malpatabigon nga ato ni personal opinion. Hindi kabigon ton ka pangamigo ang presidente naton sa China, Luchilingon, dependent sa China. So, mabulag sa Amerika, kay buligan sa China. I don't think so. Daw, hindi pura mo na action by. Kay, sa dalo ka ang gagwa malang action by nga mga sikat sa dalagto nga nasyon, Amerika and China, kasi Russia mo usually ang influence abi nga ginatanaw sa iban. But may mga iban tayo nga nasyon action by nga very supportive sa Pilipinas in terms of military support, economic na relationship. May mga arat pa man action by and the Philippines can survive. Yes. With that, attorney, madamo nga salamat. Maying gabi na sa imo kag mabuhay ka, sir. Thank you, action by. Maying gabi sa imo. Salamat. Yes, sir. Yes, sir. Action Firing Line. Attorney Cesar Biloria makaksyon na sanagan kita no? Sang Visiting Forces Agreement sa NOSEA ay hindi pa ta magdula sang paglaom. Kay ti ang Iran to kag US tod no? Nagbinumbahanay na to sila pagkatapos may mga statement na to nga hala mabalos kami ini giyera na ni no umpisa sang giyera na ni sa ikatatlo nga tiniyon sa kalibutan. Pero ito subong ng tawa naglinong meaning may ara pa sang inistoryahanay ini kaya isa pa basin na dalalan to bala sa emotions kag na kirid away lang to bala si Presidente Rodrigo Duterte kay tigalalain matod si Senador Bato de la Rosa nga wine sa sang visa dito sa US. Action Firing Line. Nga sining Marso 14 may natalana pa ni nga pagpadulong kutani ni Duterte to sa US mo kay may meeting to no may mga summit dito. Check tani abi kun madayon pa ni siya kun amo ning sitwasyon. Las 7:33, Action Radio Philippine Standard Time, mga kaksyon sa aton sining pagpangalagad. Salamat ginagin Attorney Cesar Biloria Jr. sa aton sining pagpangalagad sa buong gabi. Ang unang imbukada sa aton nga pagpangalagad mga kaksyon dulong sa aton sang Mighty C. Sumuman ang Zanton Plus Herbal Capsule ining duha i-combine naton aga udto kag sa gabi. Para pampabakod sa aton kaugalingon para likaw sa naman nga saysang balatian. Action Firing Line. Pagbalik naton karon, oy, stay put ka muna kay check naton ano ning balita gikan sa Kapitolyo Provincial nga basi hindi matigayon ang Panaad Festival 2020 because sining coronavirus.
Pero tumaylan, Chingkina, kagiban pangabalita gikan Kapitolyo Provincial kag istoryahan tani balik karon ang iski chairman sang barangay Maricolom nga nag-positive iya sa random drug test bangod sining ginaduso nga mangin barangay drug free kun tani sila. Hoy, nagpositive sa drug test mga kaksyon, nagpa-drug test sa liwat didto sa Oriental Negros nag-negative na. Karon kay gin-report sang reporter sa Action Radio, nagpugal sila pating Action Radio reporter daw na apid pa. Action Firing Line. Si Action Nonoy de la Cruz nahambalan pa nga sala ang information nga ginapagwa. Ano karon kay may dokumentong ginauyatan ang tawo? Siguro maginamos ring ayo na lang taguro patawad kag klaruhon na lang dayon rekta niya. Action Firing Line. Iski chairman pa naman. Magambal kay iski chairman once nga makwaan kag magpositive ka, high value target ka na kay ti elected official ikaw sa gobyerno. Action Firing Line. Bastarte karon sa aton nga pagpangalagad. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Balik. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Action Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon.
aksyon, aksyon radyo. Bacolod man sa gihapon, padayon aksyon radyo. Bacolod saludo sa imo, padayon aksyon radyo. Salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Magasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Bulig. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition.
Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Radio, kaupod si Aksyon Brian Morgan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City, 46 sa ton sa nga pagpangalagan. Aksyon Firing Line. Ginaindorso tagid si Meka Aksyon ang DTX 500 na kompleto ini sa management liver detox. Kag makabulig ini sa pag-enhance sa ton sa kaugalingon ng DTX 500 kag dako pag ang bulig niya para mapa-lower down ang inyo sa sugar para hindi mag-diabetes pila ka daw. Mag-DTX 500 na, mga kaksyon. Aksyon Firing Line. Anti sa report na Aksyon Marlon na hinabiya makaksyon, gikan sa Kapitolyo Provincial, tamyawon ta na mga utod ta nga naga-monitor na si Lian, no? Alimon Murong, naga-monitor na. Upod si Manong, Sinong Nardo Alimon and family. Salamat gid sa pag-monitor, ha. Dira sa may Sitio Tuburan, Barangay Igmayaan, Pandanon, Don Salvador Benedicto. Budlay ni kon talagsa ka na lang pulis lugar mo kay pati barangay action hens nga kalipatan tanaw. Aksyon Firing Line. Maayong gabilan kay Rimar Gicano Haliasgo, no? Pero tinga apelyido. Monitor lang sila kuno sa may Sitio Lupa, Barangay Sag-ang, La Castellana. Tamyaw lang kuno si ang family Haliasgo Gicano Salvatierra kag Robles. Salamat. Si Mario Bacacao or Bacauco Irad, naga-monitor man subong, naga-pamatigid sa aton. Sige. Si Attorney Cesar Bustamante Biloria Jr. Bia Jonathan, good evening man. Nanet Suarez, Garriedo Bisher, salamat man sa Libya. Bao, si Kinkin Aramano sa Punta Taytay, san o patuya ang gindakop sa Punta Taytay. Humiyara da. Action Percival Villamor, mayang gabi. Arnold Susin, wala pulos nga mga isyo. Wala. Wala ko no pulos mga isyo na tutukan. Wala pulos. Pero gapamati, isang subong sa aton. Action Firing Line. Si Arnold Susen may pulos giniguro nga tao sa kalibutan. Nga mga isyo amo ang gintutukan tani ang kapigiduhon ng ila talupang don in kay wala pulos nga bulutuhon. Ati amugid. Tudno, hindi galing kiti ang visiting forces agreement to, dako man nga bulig man diri sa aton, no? Tiguro may pulos nito sa ila gadya Arnold, no? Ang mga kwan subong ang naga-rally blas dalan abla sa una, ni mga tawag sa ganin nila man sila. Mga leftist black action Henry. Ginadusok man nila nga thank you gid kay ang visiting forces agreement gindesisyonan ni Presidente Rodrigo Duterte nga terminate na. Pero ginambal niya si okay mantud, no? Pero ti kagamay sang rason amo niya po ng visa lang. Dapat may dako pagid nga rason. Kung isa doon di man. Si Arnold gyapon, action bribe si maglingin man ang ulo ni Presidente Trump kag mga hambal man siya nga ang tanan nga mga Pinoy sa US papulion. Amo nang delikado gid.
Kansilahon man ang ilang mga citizenship dito, mapa-China na lang sila. Oh, sino pa masulod sa China? Amo ni sitwasyon, tumapa-China. Si Tad Shuna Ruiz Amar, naga-monitor man. Imelda Hamilo Bangguanga, ma'am, salamat. Si Jenny Sulgon, Action Brian Mayo gabi, ari lang kami ni always naga-monitor. Leo kay Tatay Tony, Hisulgon, Nanay Biging, Romel Pagsubiron, Nang Bibi, Nora, and Jen, halin kay Babes Mango Stad sa Bangga, Julia Valladolid. Wow, kumusta na mo, Damangas Bong? Ophelia Galiro RC. Good evening, Action Brian. Lanto kami subonga. Simo, advance happy Valentine's mo for me siguro, bakal na lang bugas. Practical na lang di man lang sa Valentine's Day ang gusto mo maghatag bulak. Ginapalangga mo o sa ginapalangga mo. Kaya di man matakos ang pagigugma mo sa material things, di ba? Importante, palanggaanay, sang tampad, pero depende na iya sa makasarang maghatag sang mahalalon nga bulak. Kaya damo man pamaagi nga ipakita ang pagpalangganan. Ang paghambal mo da I love you, paghambal mo da paghag mo na sa imo sila nga partner, sobra pa nas bulak. Pero basi mga akig sa ako ng bulakan karon na biya guro gina-discourage nga aton nga mga utod magbakal bulak hindi nga aton niya lustorya man ni kon kinanglan gibla magbakal kita sa 300 pesos nga bulak 500 1,000 o kung ibakal ta na lang niya bugas pa uli sa aton sinipolo. Action Firing Line. Talay gidang may istorya tanay Panahad Festival. Capital Reports. Ara na sa Action Marlon, hinabi Action Mar. Mayng gabi. Aksyon baray kay na sang hapon sa Social Hall sa Kapitolyo Provincial, formal, ngagin lansar ang Panahad sa Negros Festival subong 2020, ang ginakilalang Festival of all festivals sa Negros Occidental. Ugaling kay basi palang aksyon baray nga kon hindi maghagan-hagan ining peligro nga dala sang coronavirus. Kag matabuan man nga pag abot na sa bulan sang Abril nga sa diin dira patagayonon ang festival. May pitsa na ha. April 20 to 26 but sa lingon isaksman na siya. Pito kadlaw. Although nga medyo malulipot siya ikumpara sa naliligag nga matinuig. Kaya nagaligan na tuig ikalabot ya tag siyam kadlaw ya mo. Gasugod ko sa gasugod biyernes to mo no? Yes, ti subong kwan gid tangko gid pito kadlaw kon isa kas mana kay from 20 to 26. Ang coronavirus nagresulta na sumbray sang pag-postpone or pag-cancelar sang damo na nga mga festivals sa nagkalain-lain nga lugar sa pungsod Pilipinas. Ang bago gani no Charter Day nila. Bago City subong utani supposed to be maumpisa. Ang Bagyo wala ka pa rin tuloy ka. Oo. Pebrero 11 subong mo. Tubtob 19 bago. Tiway cancel aksombray. Kag ang halos tanan gid nga mga festivals nga ara nagtuon subong nga bulan sang Pebrero. Postpone or kanselado gid kay may memo. Kaya pagwa ang Department of Health. Ti dapat sundon ta gid ni. Oo. Tanan gani nga aktibidad sang Department of Education nga may ara sang pagtililipon sa mga tao. Subong lang nga bola sang Pebrero. May mga G's from connection bar yes. Mga tagayon ko ro? Correct. Ang memo action baray na for February lang February lang na kay basi amo man ginapaabot sang kalabanan nga basi pag abot sang bulan sang Marso basi mahagan-hagan man lang. Okay, may time limit. Yes. So, hindi kay the whole year, abi. Don't definite, abi. So, ang term aksumbrays, wait and see. Hulat kita, kagalantamon, takon na ang mga senaryo sa palaabuton. Depende sa panahon. Panahon. Correct, summaray. Ang Panahad sa Negros Festival sa nasalenta na bulan piya sa Abril, Pebrero pa lang kita subong, may Marso pa nga magalabay. Hambal ni Governor Bong Laksong kay nakadungan sa launching sang Panahad sa Negros Festival. Siling niya as of now dayon. No? Dayon gidya. Dayon ang Panahad Festival as of now. Pero kung amo mangyapon ang sitwasyon ang subray subong abi amo ni senaryo
nga adlaw-adlaw may kaso nga kadugang, adlaw-adlaw may patients under investigation nga nagadugang sa Pilipinas. Aha. Base pa lang hambal ni Gov, posible nga mapilitan man kita. May mga rason na mo una nakita ang connection mar una ti hindi malikawan mga bisita ta mga international man na magalalagaw mo. Oo. Ikaduha, kon matigayon gid man ina tapos may pamahog sang coronavirus, jutay ang magalagaw da man problema naman ng negosyante action mar. Yes. Sina, kanda mo pa nga mga rason da. Yes. Kaya gina-discourage ka na nasumbray sang DOH mo. Gina-discourage na nila aksumbray ang pagpatigayon sang aktibidad nga masamigin na tambungan sang damo nga tao. Correct na. Pero kagabi, ang nagatubang kay Presidente Rodrigo Duterte, mga 2,000 lang katao. Damo dito. Alang kay ti SMX to ya mo. SMX Convention Center to ya. Kasi pag sulod lang guro ga sanitize man to sila ya, may alcohol. May ara siguro. Oo, ang mga hotel aksumbray kapaniguro man eh. Paniguro man na sila mo. No? Galing kay mente ang tubla. Sa kadamuon man sa mga tao, hindi malikawan nga mag-react man ang iban nga mga ka-action taksumbray nga kina-discourage, dason. Tutusla, damo, 2,000 lang. Kali ka mati, lain to yang ang environment sa lugar to nga tinira nila action bray. Sigurado ko may DOH na to nga personnel to nga nagabantay gwa sulod sa mga tao action mara. Sigurado gid to. Yes. Kung di gid man nagaganhagan nagsumbray kag kung di gid matapos-tapos matuldukan ang problema sa coronavirus, pero samtang nagalawig ang mga tinion maganhagan man lang. Ato sa provincial government ang sumbray nga preparation sa saning virus ni sige-sige man eh. Sige-sige man kay man una best may task force gintukod. May pundo nga ginalokar, ginpain para diri. Pero ang DOH way gid ka declaration bar nga hindi madayon ang Valentine's Day no? Madayon gid no? Ang Valentine's Day action Bray, amat-amat naman gani ginahimuan. Memo man. Hindi, memes. Memes siguro. Memes. NCOV. Ano gani nang nga meaning gani? No cried on Valentine's. Abi ko, no contact on Valentine's. No cash. No cash on Valentine's. Namamo naman bla. Naganimuan naman nila matamat sa marka matamat damo ang meaning sa NCOV samtang hilapit ang Valentine's. Kasi sa hogla na nato na. Mo na yung Pinoy. Medyo may amon na ni problema ta pero maka-ideya gapon ang Pinoy nga makapayuhom sa ila sa esig ka pareho. Gusto na. Oo. Basta makapayuhom lang, hindi lang makapasakit. Hindi rata. Kung makapasakit ya sobra hindi na mayo. Hindi mayo na. Labi na gid kami apektuhan iban nga mga tawo no? Kung alaglahugan mo ang report sa NCOV nga amo ning report kinabaton mo 1, 2, 3 dugangan mo mapulo. Tinasakit na hindi na pwede ya. Pwede. Ini guro mga mimis niya sa meaning okay pa na makapayuhom pa. Pati sa Valentine's, okay lang. Pati sa Valentine's Day. Diri kita na sa bahin sang Panasa Negros Festival, ang dugang preparation kag kung ano ang palaputon sa uli. Yari si Governor Bong Lacson. As we speak right now, madayon na. No? But we will be monitoring it. And I hope na by next month, may improve na ba ang situation. But if it gets worse and worse, then anytime we have to be ready to postpone it. But for now, may luncheon pag ganito. Of course, for the month of February, damo na mga activities na cancel. Ako, I will be guided by the instructions of DOH. Although yesterday, una pala na there's an instructions to discourage gatherings. But yesterday, we were close to 2,000 na nag-gather dito in front of the President Park. Yes, let's just use our common sense na lang pala. And be vigilant. Ang isa ka subject matter dito na needs verification is whether it is airborne. In fact, si Secretary Duque said, and because he's aware of that report, sabi niya, I will not declare that it is airborne until I get a confirmation from the World Health Organization. As of now, we do not consider NCOV as airborne.
Isa pa ka festival dari sa Negros Occidental nga dungan manakson or halos dungan sa panada mo ang pasalamat festival kay nagtupa man nagsumbray matupa man sa bulan sa Abril. So laban-laban ang dalantaw tali kon madayon ang panada sa Negros Festival. Dayon man ang ini panada pasalamat festival sa syudad naman niya sa Lacaluta nga mo ni ang lugar ni Vice President ni Vice Governor Jeff Ray Ferrer. Di ba daw una na sila inadlaw action bar no sa panaan no? Yes. Oo. Sakto na. Una-una na sila gawa. Basta araman sa tupa sa bulan sa Abril. Now, kayo na, ang regular nga session action na bray, first time gano'n nga naka-acting presiding officer, ang first district board member nga si Araceli Somoza. Aha. Ang rason, why man sang ilaktan si Vice Governor Ferrer, ang rason, damo lang si Ferrer nga hiling agawon nga pilirmahan nagsumpray siya sa nga talatapan. Kag ila sa naging kasugtan na una nga kinahanglan tarang nga miyembro sa provincial board makaagi gid, maka-eksperyensya gid presiding officer. But silingon tanan sila maka-experience agad kung paano magpulpog sang Gayville nga ginatawag. Okay, sa nagligad si No Action Bar, may lain sa nagligad mo? Ang nakaagi na da so far, ang SK President nakaagi na da. Si Pocholo Yovienko nakaagi na da. Si ang senior board member of course, si First District man, board member Romel Dibolgado nakaagi naman. Aha. Ang iban nga mga baguhan ti Wi-Fi. Pero amo nang tuyo, amo nang ila sa diging kasugtang nga tanan gid, mag-eksperyensya gid bilang acting presiding officer. Hindi po silingon nga senior board member ka, automatic kung wayang vice governor, ikaw ma-presiding officer, hindi hambal ni Ferrer. Kung sino ang ipili on abi? Yes. Or majority. May schedule na. Hisugtan sa mayorya. Okay, mayo no? Hisugtan sa mayorya. Ti pinakabag-o dira nga board member si Ryan Gamboa. Ang konsyal sang silay kag amo presidente sang Philippine Councilors League Negros Occidental Chapter. Okay. So why pa sa kapungko? Why pa sa kapungko bilang acting presiding officer pero sa paglanta ko aksumbray sisi ulo na siya magpungko na sa presiding officer. First time yung maninga nag-konsyal, no? Sa silay. Sa silay? Hindi ko lang mag-gets gitan to, ang record. Ikaw doon pagid nga, aksumbray, ang hindi na mabulian, bla. Kaya kung kagi ka vice mayor, presiding officer ka sa imo sa nga banwa or syudad. Amo nang bintaha action bar. Oo. Si Manman ko, kaagi na sa una, Victoria City Vice Mayor. So kapilan na sa mag-presiding officer. Linibo na ka Gayville na pulpog. Amo nang abante ka kung may ideya ka na. Oo. Si Cadiz, si board member Samson Merhan, ikaduwa nga distrito. Vice Mayor man sa sunas ng Cadiz City. So di naman mabulubudlay sa iya. Bisan gani aksumbray si 4th District Board Member Victor Abellana. Kagi naman. Kagi na sunod kapitan. Tiyo kapitan ka, ikaw naman sa barangay, ikaw naman niya presiding officer. Ikaw ang presiding officer sa barangay. Oo. Kaya man sang vice chairman mo. Jeffrey Tobula, 6th District. Sang una, sumbray, nagkapitan man na sa barangay. So may hapos naman para sa iya. So mana, ang plano pagidugang, masesyon sila sa mga banwa kang syudad. But silingon sila yung mga kanto sa banwa or syudad. Damo sumbray isang barangay nga nabalaan ko nga ang sesyon nga ginapatigawin nila sa mga kapurukan. Okay. Ang toyo ipalapit sa mga tao ang serbisyo. Daw slogan sa nga kampanya, no? Kag mayo giman kung dito ka mo, kay kung may pumuloyo nga magpamangkot, diya, pwede sila makapamangkot dira mismo. Yes. Oo. I-open, ibuksan nila sa publiko ang sumbray. Anong problem pero nila limitahan lang mga tao. Ako na pili lang na daan sa sinong spokesperson nila dabi, kung sinong pwede ka pamangkot. Yes. Ang isa lang ugaling kay banti medyo tulo trabahoso kag medyo kapoy-kapoy sa lawas aksyon na bray. O nabes mabiyahe ka. Ngita ka na sang tao nga suguon mo. I-plaster da ang venue. No? Tinga kada Martes ged, kada na Martes no? Ang plano once a month lang. Okay gina. Kay kon Martes aksyon bray. Kapoy-kapoy. Kon Martes hindi na makita ng
mga board member kada Martes. Hindi naman makita na si Vice Governor kada Martes. Damo ilibiyon eh. Damo, mga kwan guro, basi damo, mahidlaw kay Vice Governor. Tinis Geoffrey la. Ferrer. Kung dito sa Sipalay, ano ni, mapunis la tanan na taga 50 kabilaw. Ari, mangita, managuro yung pamagi eh. Ara gani kada fista. Ako. Ina, kundi si Palay dito sa Action Mar, kundi Martes. Lulayo ba? Palay ba? Di kayo makanto pa na yan sa mga city kag municipal, di ba? Ari, una, may nami action baray of nila. Ang first gid nga hiwatan Ano? sang session outside sa Capitol. Ang first gid, Aha. gin-announce kay ni Vice Governor Jeffrey Ferrer. Mo na namin updan. Then? San Carlos. Oh, Di okay yaw namin gina. oh. So mga board member naton ya, suggestion lang na, kundi Martes na, Lunes pa lang dito na kamo eh. Overnight kamo to eh, kay para makapreparar pag gagawin di fresh gyapon. Sa mga board member lang. Mga board member. Ati kung kamo gayom sa mo si Vice Jeffrey Ferrer mo. Di ako suggestion kani pwede tabok na lang mo sa Cebu. Basta schedule na once lang once a month or sa kada fiesta or highlight sang fiesta sang banwa or syudad dira man pati gayonon. Bumayo ina nga kwa no? Pwede ko da ka bulos imo anay sa Kapitolyo? Sa Martes diyon na. Pero ikaw doon daw lang alang ang gina mag-upod guro da kung maglinakan. Tiya lang alagay mga mga plastada na aksyon may ulang kutani kung talisay Bago City lang. Okay, pwede luparon mo lang na ya. Oo. ka Puro mag-San ti mag Carlos. San Carlos. Ang first San Carlos. Ang second, hinubaan. Baw. Puro katapusan ka lang. Pero sinyos direct bala yan, baka konsiderar malanak. So, marway na problema ya. Kada Martes man lang da. Martes man Kada lang. Martes man lang. Kaya hindi pa ya, puro sa isa ka bulan, kay isang malangani mo. Oo. Si Vice Governor Jeffrey Ferrer, Aksyon Radio, ma-upload sila. Hindi mabalibad Ay, hindi eh. Oo. Pwede na ya. Hindi mabalibad. Kulam na sa isa ka series baso kay damo-damo kamo kabay. Para isa ka karga na lang. Bisan si Governor Lacson na lang na makuhan. Provide. Provide. Pwede no? Gapulak So, eh. isa ka series yan? Di kinuha 50 tahon mayahan, pilam lang kuano. 50. Di na guro Di mga 30 abi. 30. 40, abi, ba't naman da? Si Vice Governor Jeffrey Ferrer. Gina-schedule pa. First namon guro nga schedule San Carlos. And then dali naman ang ma-update na lang. I think siguro i-schedule namon once a month. Or maybe kung may mga mas mayo gani, may mga activities sa LGU so that the LGU mismo nga ara kami dra maka-observe man ang amon pag-handle sa session. Sino Vice ang una ginagdusok sila? Sino ang una ginagdusok? Yung initiative? Though isang in a previous administration no ginahimo pa na nila. Pero mas mayo gid man siguro we will make this both chamber closer to the of course to the people in every towns and cities. It is ang amon niya ang board member is district and then as a governor and vice governor province-wide. I mean, part na da yun for mga concerns na kung ano man ma-umbra natin as to legislate and of course the concerns sa province. Si Vice Governor Jeffrey Ferrer, why papit sa why papit sa kung saan ang unang session outside sa Capitol. Basta ang una San Carlos City. I-surprise lang na guro na kung saan o. I-surprise? Hingo, pag-ihambal bla, ato na kamuto. Ato na sila gali. Anong malabot? Agaling kinanglan gikamot aksyon mar media, pareho sa imo, kinanglan ginaya kay news nimo. First, no? Mas mayo kung first aragid, no? Para mabalaan tabala kung ano ang feedback. Na feedback kag makitaan mo bla ang komunidad kung paano la i-welcome ya ang mga board member naton. Yes, ang kadamuon eh. Kadamuon. Sang nagtambong. Nga mga residente. Gusto na. May iba mga kadamuon, daw ay naman guro. Mga residente, residente. Kag ang mga opisyal sang syudad or banwa, aragin ang presensya. Matambong gina sila. Yes, kay sila na aksubray una ang pamangkutan mo kung ano ang
una gipanabot nga problema sila sa ila sa di mga residente. Gusto na. Kag kung may mga ginatawag walk-in abi ng mga residente nga storya, mabangkot man. Gusto. Nami ni nga tikang. Nami ni nga. Yes. Sige, bantayan tadi action na Broy. Update sa niya balita. Bantayan mo ginaya. Pero hindi lang paglawagang pizza kay surprise gani mo. Oo. Si Vice Governor Ferrell na Kima sa may mga bispiras blaw. Magkahutig basta Martes ang regular nga sesyon. Martes. Sa SP. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Las 8:09, pasensya gid sa aton matag palamati nagayuhom kami action bar may na dumduman lang kami. Di man naman pwedeng i-share gid sa inyo on air kay do ka personal bla. Pero nagakadala kami sa emotion namon sining ining paggwa sang aton sa mga board member lakip na si Vice Governor Jeffrey Ferrer sa komunidad. Action hands, imagine mo na dito kaya mapatigayon sang sesyon sa mga banwa kag syudad tumalagsahon ina. Action Firing Line. Magulo gasto siya, labi na gid kong ginadapuan kada ti gasto gid. Pero namin congratulations gid Vice Governor Jeffrey Ferrer mayo gini, no? Kaya ang tao bla makapalapit sa inyo ina kung kaysa sa mga nabukid-bukid na gid nga way gid bala naka inablang hindi direct nga makapamangkot direkta sa inyo kung anong mga problema nila, anong kinanglanon. So paagi sining imo sining tikang may mga tawo yang malipay gid sining vice po amo ning amon kinanglanon dio do di ginamon mapalambot si mo layo-layo kasamon pero subong arek na stubang namon upod sa mga board member kabay pa mabuligan kami na. Action Firing Line. Okay gid, last 8 Jess mag-aksyon sa aton siri pagpangalagad. Pagbalik ko karon dugay-dugay, try ginaton nga makatakol kita sining issue. May connection sa SK Chairman dito sa Maricolom, Sipalay City mga kaksyon na. Kaya daw madalom-dalom nga problema ini di ta pagbutigan ang matuod ilimod-limuran ta para sa inyo sining personal iyang personal nga benepisyo tulokon tariya ang komunidad. Action Firing Line. Elected official kita mo pagbalik ta karon plus start niya sa aton nga pagpangalagad. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalak na Minsay nga may dala paglaom kag kasanan Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag bala
balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Aksyon Firing Line. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 8:18 na sa aton sa nga pagpangalagad. Ginaendorso ginaton sa inyo makaksyon ang Life Extension Vitamin D3 pampabakod sang immune system sa isa ka tawo. Kag kon kita nga Pinoy nagainom na gid man ng sang kape dirte ka sa kape yang nga may ara sang benepisyo. Amoning Life Extension Coffee Mix ang pinakaunang kape nga may ara sang vitamin D3 sa idalo mangyapon sang Life Extension Philippines. Ining duha makaksyon pwede nyo gin mabakal sa mga butika. Pangitaan nyo gin may tatak nga L kag I diraha kay subong kadamo sang piki mga kaksyon. Or bisita kamo dira sila sining clinic sa GA Esteban Building, Lacson Street. Ulunhan niya diri mo ning Burgos Lacson para sa inyo sining kapusan.
Lunes to Biyernes, libreng consultation sa mga medical doctors. Action Firing Line. Anti sa reports ang patrol eleksyon dyan nahon ko lang ni 332,000 pesos nga balor sang illegal nga droga dakpan sila gabi sa Punta Taytay. Good evening, Action na Brian. Hindi na subong uso kon bulak para sa Valentine's Day nga nagagasaka ang tanan under hindi ko na napagbasahon. Bombay ka mahal na pero hindi gid ko malipad sa Precast Tower. Butangin na lang na agdi kolor nga suga daw igpat-igpat bala Edward sang Granada. Ay, okay ang Halandumon Tower ginadumtan iyan ni Edward. Duay nagintod katong kaaw Halandumon Tower. Kumusta na ni? Ginatrabaho na nada. Subong o kon ano man palumutan ta na lang nada. Action Firing Line. Action na Bri, good evening. Greet ko lang da sa mga guards ang Central Dakong Kugon. Sila ni security guard Banyares, kag Romo, kag si Rafael, no? Gamonitor gid na sa Action Radio sir si Chief niya. Salamat gid ra sa inyo. Action Firing Line. Good evening Sir Bri, pasalamat gid ko kay Lord makapuli na buwas ang anak ko halin sa China. Si Mansha, pray lang negative sila sa virus. Salamat. God bless. Oy, gali. Na-quarantine siya. Sa diin, ba salamat gid no? Action Firing Line. Action Drive monitor lang kami diya. Angela, kag Dante, kag Joan, ini sa Joan Deli, ini, Barangay Minoyan, Morsha. Action Firing Line. Good evening, Action Brian. Monitor kami diya sa kilometrahe 108, Patron, Bokbok, Carlet, Jerome from Bok, Moroy. Action Firing Line. Dalagid lang kay Diriman sa Piako. Kabalo ka apat kabilog communication ang ginabasahan ta karagabi sa mga mensahe sa mga utod na tonbla. May gabi lang kay Mark Clarence, naga-monitor sa bumanghod niya nga si Clariza Mitch, nagapanihapon mga kaksyon. Araman si Liza Caballero na naga-monitor mine. And naga-monitor man si Alejandro Ferreira, Montelibano. Monitor subong sa imo program Tamyalang Family Tiberio, Karamihan, Barangay Felisa, Bacolod, Action Bray. Salamat gidra sa inyo. Si Prince Collins, Frost Castillo. Good evening, Action Brian. More than watching from Los Angeles, California. I'm always monitor in your program. God bless to your action. Thank to you, Action Brian, and to your station. Salamat gidra, no? Puwerte man ang imong pipi ba? Kaya do makayo home man tas ni. Las 8:21, Action Radio, Philippine Standard Time. Action Nens, available na nga ton sining patrol. Okay, sige, check na to ng patrol, abi. Regarding sining na dakpan nga 332,000 pesos, no? Na ginapatihan Shabu, no? Sining nga hapon sa isa naman ka operation sang kapulisan. Puwerte man ang sa buhay man ga pabilin. Daligid lang, ano? Heaven, good evening. May gabi man sa kay Bernard Salhay. Good evening, Sir Brian, watching live. Porok, Lubihan, Barangay Sampinit, Bago City. Upod kay former kapitan sa Barangay Maaw, Nonoy Torres, Julius Ermio, Abel Britannico. Salamat man sa kay Charina Ermio, nagamonitor man sa Dubai, si Kadever Araman, Sir Philip Alonsagay. Aquarius Boy, akon lang, bakal na lang kubugas kasudan, solve ka pa, watching live, Binondo, Metro Manila. Si Dina Poyde Araman sa okay lang, may inog bakal, kon wala made in China lang danay nga Rosa. Si Jen Mordin Lagos, naga-monitor man, salamat gid, no? Sa DSB. Ronnie Inchero sa Mualbual, Cebu. Salamat man. Imbong Jocampo, Ib Smart Tadio Salcido, naga-monitor sa Cavite. Nene Sanchez Parcon, si Ami Antoniega Paskin Araman. Julio Soles, naga-monitor sa La Carlota City. Jocelyn Kalamaan, Bong AJC. Daw mayo may tao. Tamyawawan kami ni PNP. Daligid lang na dula. Aviation Silay Airport Police Station. Nagasubaybay sa program mo Action Firing na. Dagang salamat. Si JR Iscosio. Good evening, Brian. Tamyaw gali ang pangita ka sa Maaw, si Junior Iscosio. May lang ang pagpamati. Si John Matiliano, Action na Bride, check lang ko tindansa. Good evening, Matiliano family, labi na gid kay John Ayan. Salamat.
Rafi Saga naga-monitor man sinimat tiniyon mga kaksyon. Action Firing Line. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Taligid lang ko antong patrol sining 332,000 pesos nga balor sang siya. Action John, may gabi. Action break ang isang pila ka man nagradakpan man sa mga kabrisan may angot sa legal nga droga. Ang nadakpan sila nga akon sa nga Bacolod City Police Office City Drugs Enforcement Unit o CDEO. Aring gaan man sa to sa tsansa sa ginatawag na plea bargaining agreement. Kaya nakagwa man sa prisuan kay bangod sa plea bargaining agreement tig 2019 apang pagway action break liwat nga gin-monitor sa mga kabrisan na ibaluan nga liwat naman nga nagabaligya sa illegal nga droga kag sinigi na mga gabi nakuhaan ni sa kapin 332,332,000 pesos worth of suspected shabu action bribe. Dako-dako ba? Gani dako-dako man. And ang nagkandak is man si Gyapon, no? Amo man ni Gyapon ang tropa nga ginagamit mamla sa to kuno pud sa to dito Colonel Joby Espirido nga si Sir Espirido naka-ginilid na pero tropa bilin of Gyapon sila ni Gyapon nagsambay ang nagkasasang bypass operation batok diri sa subject nga ginkilala kay John Mark Gabalayo. John Mark Gabalayo, residente sa Purok Kapawa, Barangay Punta Taytay, Sirad sang Bacolod, Tantay Dos ang edad. Isa ni sa tricycle driver, no? Nagabiyahe, la mismo sa area sang Barangay Punta Taytay. Kaya na nakuha naton sa inusal na pagpayag sa lugar si Police Colonel Henry Diñas kabalo ka wala pa may na-assign sa CDEO nga Senior Commission Officer si Sir Diñas anay ang nagapamuno gid action right and kaya na dito sa lugar sa area sa Punta Taytay nagpadulong dito sa kaina no ining si Gabalayo, gina-check naton kung makabig sa high value target depende sa matrix ng CDU. Kaya kung ang mga police stations lang, hindi sa makabig action bribe nga HVT, kung wala nag-abot 50 grams mo, ang 332,000 pesos worth of suspected shabu, ini nagadangat di damang 30 grams action bribe ang kabugaton sini. Hindi ka na isa nadakpa na sa tungtog 2018 bangod man sa illegal nga droga. O galing lang kayo nag-apply ini plea bargaining agreement kumo nga hindi mo sila kadako ang recover siya nga posisyon sa illegal nga droga. March 2019 last year nakagwa ini sa prisuan action bribe. And then mga patapos ko na pila ka bulan mga around 2 to 3 months nagbalik naman ni sila mal pagbaligya sang illegal nga droga. Amo ni gani ang bali na check na subong kung sinogid ang ginakuhaan niya based ang illegal drugs kay kung lang taon area sang Punta Taytay hindi mo gina-action bribe ka kusog o kunabi ka aggressive dra ang pagpatigayon sang mga anti-illegal drugs operation. Hindi na mula ni ang nagbalik naman tagdako-dako man ang na-recover kumbaga kis alam pero support man action bribe ang ilaman nga daka-recover ng mga illegal nga droga. Tipagtuloy natin sa area kina to, makoperti na kalayo gito, mayroon ka nasulod sa mga pulis. Ang problema sa pulis, kay pareho si ban ka mga barangay, kaya dapat gayon na sa bypass operation, layo pa lang, may mga informant na ang pinabi ka mga personality of some bribe. May nagabudyong, naglilayo pa. Layo pa lang kuno may nagatimbre na, nga may aswang. Kabalo na lang ako may aswang. Diba silingon, ti kabalo to sa punta. Ang iyadan lugar, ara nagid na sa may suba, lapit na. Ang artista na isang... Pero ano, ginman ko nun, tawag nila sa pulis, aswang ginman to, right? Amo na ko patawag nila aswang. In ba pati pulis na tawagan pa aswang ba? Oo, kay inadik to sa lugar, pag sampot naton, kay gitatong nagaisanon nga na sa lugar, nga radyo action bribe 4 AM, hindi pagabot naton sa lugar, may mga listeners sa tubalatong nga nagkadakpan sa Plandakop. Dinagamuno, man sila, sir, feeling ko, sila ba mismo gatag information, ano bisa kay kasingitan, di sila ginaswang, sir, ano ko nung kasingitan, ginaswang sa taga-Punta Taytay, man. Di po kumangkot, gali, aswang, gali panahon nila sa pulis, gali, sombray, panahon nila aswang. Ano yung pinaka-code name nila, abe, para mabalaan nila nga may manugsulod sa pulis da? Oo, mo na ko nung ilang gina-timbre. Muti alam ko may mga aswang sa ginapangmuno, may mga aswang, Taytay, tumaling, ito, hindi tayo mag-national. Sobra na ginangapagpagkuhan sa pulis aswang pag ginawa. Gani, ako nagsombra yung ila naman nga ginapang timbre kung sa lugar kay ina, no?
Ere ka lang sa balik tayo sa prisuan, hindi nang isa ko na chance guro nga makaluwas ang sombray. Kaya tinako ining na-recover sa prisuan kag konto. Karon na papatin naton sa pila kami sa public affairs program, ang interview naton nga full kay Police Colonel Henry Benyas. Ginako mo sa sombray ang ining nadakpan, kinapilaman ka mga reklamo, galing kay hindi man nagsolve pag ipalayag ito, makutiara, depende na nagcheck na mga reklamo, yung atubangon sa cortex of no? Anyway, ato lang kayo naging ayo mo man, ato mo lang peso sa bulak, kung ano. Kumusta? Action by to, for example, kung ako may uyab, no? May uyab ko, and then malagaw kami nga duwa, tapos ang option B, mabakal ikaw bulak, matsag ko ito mga alot, gurulo mo kung mabakal ka bulak, subong. Mahal ged? Ang pagkadumdum ko yung action by sa unay, magbakal kaya bulak ka, ang rosas, mabaka-baka ka na pulo ka piso, isa ka sa nga mo, ang pagkadumdum ko sa una. Kapag ang subong, ang preso, times 100 pesos sa sumbay ang kada stick ng pulang rose. Isa ka bilog, 100? 100 pesos. Sus, grabe naman kamahal, no? Ano man kulang ang supply o kung ano nga sitwasyon man, hindi ko ma-imagine, ha? Ako okay na, may ginapayo, ano kami statement, ang bali natin hindi sila magkatay, may kung ako nilaan mo, kaya ito tayo na nagsumbra, actually, ko na mo ni oras, may iba na nagkapenerado na yan, alas 6 lang ina, iba nagkapenerado na kaya ba nila, wala masyado bakal pa, wala pa nila, may mga software na available, mga duwago na nagsumbray, hindi na nga mo na sila mapapulugab, ito sila na lamang tipo, no, arad na sa ito nga action JM, makita niya para ma-play, ang pictures sa nagsumbray sa mga bulak, may mga price, no, pero hindi ba mga kaksunatot? Ang rose, may di color na pomelo, may baby pink, may light pink o kon puti. Pag 100 per stick action price. Sus ko kakululbaan naman eh. Mag 100, na isa ka bilog, kon mag isa ka puyo-puyo na action dyan. Abi padayon na, daw ginakulbaan ko, basi 500 pesos ang 5 bilog na. Anom? Ang bouquet, mag-bouquet damo. Sige sa mga bouquet, basi isa ka dosena, no? Pero kung nag-ubra sila pa bouquet action bray, 1.5. Wala. Sakto ko gina-action game ko nagsala, ano? Isa ka sobra tunga sa kapapasong nga bugas ang bilis na eh. Bugas. Amo na ko naman nag-trending sa Facebook nga ang rosa sa bugas. Wala? Kaya kung 1.5, actually ako kaya nakibot man. Mga 1.5 ang bouquet isang rose. Di kung mag-dibo ka ni 18 roses, matag ka 18 ka roses, may utso pa doon. Isa na ni kasudan. Di ba si Kuala Nexon dyan? Basi sinila niya kiti manang Valentine's Day? Hindi man everyday gano'n nga mo gina? Napamangkot mo? Ang ambalak sumbray, kaya ang rose ko transported from Baguio going to Bacolod. And then usually seasonal lang ang rose kit nga nagabutwa. Sumay ko nagatubo adi. And then pagkanto dire, amo ng presyo nga nagamahal kaya gina-transport nila. Kaya isa nila ka-concern ng sumbray, kapital. So kung hindi sa kabakal damo, mas mahal. Kaya kung jutay lang mabakal, mahal gid sa action bray. Pero kung damo, ang bago kay na gani, siling ko, mag-amo na 1.5 kunit tunga sa sako, sobra na gani na. Kay tag may ara subong bugas action hands nga tag 1.9 lang mo. So sobra na sa tunga sa sako, kung i-gift mo na sa asawa mo, bugas na lang ihatag mo sa asawa mo. So dyan, gani action bray, no? Yawan pa sa kaon do. Ikong bulak, magambalasawa mo, pila ni, 1.5, ipuspos, hindi balik si imo. Eksena sa TV. Haboy! May tampa pa ka dala, no? Tapos may tulok pa na bin. Pero klaro, on the next one dyan, basta nag-monitor, dablang man nagbaligya, tabula. Kuway kami discards diri sa mga manog baka lang aton ginapresentar ta lang ang presyo kiti sa mo sining nga panahon kinahanglan tagin man mahibol-an ang presyo before sila magkanto nakabalo na sila 1.5 galing isa ka puyo-puyo na mamuksi na lang diya baho ni. Sombray, no? Ang ako may-ari pagkiti kaniyo, may-ari pagkiti nga per stick yung sombray. Ang lilium ni bala ang stargazer ni nga bulak. Ano na yung color ni stargazer dara sa to nga makita man. Ang ara bala ang color puti na dara kag ang may color ano nga color ding dito kay kada mo sa ano kay na color puti kag may yellow. Ano ko nung taga stick ni 350 pesos. Ang isa ka ano naman doon din naman ni gusto.
May para wag yun na DTI, kabalo ng DTI sini. Para proof ka lang sombray, no? Kung amo na 350 helium stargazer kay na, ginatago-tago na nilang stargazer. Tige ba si gimadmadula na 350 blaya? Oo, ang ilagi na display, tagtatlo lang plastic. Nga naka-plastic na ginisaya. Ako ko naka-plastic sa mama, okay doon na ako plastic na group take na pangod. Kung naka-plastic niya mo nga bulak compared sa tanan nga mga bulak na. Balikan ta section dyan ha. Ininteresar ko sa ning bulak. Yan para kabalaw ka mo nga kamahal sa bulak sa sinima tiniyon. Firing line. Si Biyernes, balikan ta action dyan sa Biyernes. Samang ko tonta ko na bakal din yung ginamention mo tag isa kagatos kada sticks ang bulak. Action dyan. Amo na ang Stargazer 350, no? Tatlo na ni siya ka-petals ang 350 ngayon, pero isa na siya kasanga. May ari pa ding Astromerium, ablang yung tawag nila, amo na siya ang tag 200 per dozen. Isa ka dosin na 200 pesos, tag 20 stick ang sombray. Grabe, no? Ang Carnation, ganun miski di mo na lang nadalan, makitaan sa kuna mo. Mamulot-mulot ka lang. Pero tag 40, subo ang kada stick ang Carnation. Subo niya ginapatubo na action dyan. Ginapatubo. Pero tag 40 na ang sombray ang kada stick, no? Grabe, no? Ang moms, nga sa kunang moms, sa bala, ang cute na blangad ng mga bulak na nga do mabaka rito gagmay nga sunflower yung sura niya. Pero ang moms nga ini tag 3 for 100 niya subong. Mahal gyapon. Sang ati kalalag ni do tag pulo ni kapisos ang kadastek. So dumal ko gina mo kay ako do nang ba presyo sa may plaza. Pagkakita ko dito pinaning moms mamo ang bako doon ni pa ito ko abi ko naman ng pinakabrato ay katapusan tag 3 galing moms tag 35 kung kada bilog ang sombrahe. Amo man nga season of course nga action dyan nga makaguluginan siya ini sila mo. Sabagay, no? Pero may status na rin available sila nagaduwag sa puti, meron man purple, meron man lavender. Tag 25 pesos ang kada stick ang sombrahe, no? So kung magpa-bouquet ka, dapat mga muyo kagit pulo ka business 1.5 ang presyo. Sang bouquet sang sombray. Sample base soltero ka action hands, no? Soltero ka bakal kada 1,000 1,500 na action dyan. Tapos dalon mo pa to siya sa galante nga kalanaan gasto ka tubi mga 3,000 abi. Mga 5,000 lang imo i-prepare action dyan, no? Sa isa lang adlaw? Sa isa kadlaw sina sa Biyernes lang ya, sa Biyernes lang. Pagkagabi, bulagan niya kabi. Tapos nagpa-reserve ka pa isa ka kwarto sa hotel, abi, isa ka libo, abi, mga 5,000. Pagkaaga, pagbugta mo, wala sa tupad mo, black. Mahal na ako pagbugta mo sa tupad mo, pero pagbugta mo, pati wallet mo, wala na ako di-discuss. Grabe, mananatabuan mga nobya mo, kawatan, gano'n ba? Diba? May mga mo namang, pero may gin-check na ito ni Nesal, no? Wala labot sa bulak. Sa sunod nga adlaw, mantay sa pamakagson, may gin-check ito ang mga lodging house sa Bacolod. Sa kwa na lang action dyan. Sa buwas naman sa gabi, ay anong Merkules, pasunuron ta lang, no? Pasunuron ta ba? Asambray. Subong bulak lang tanay. Bulak ko sana, ito nagaparindog ang balayibo sa presyo ka bulak, no? Damo pa nga bulak, pero mo na pinaka-common nga ginapamakal, gid lang, rose, gid niyo. Basta Valentine, sa mo gid ginapanagtag mo, no? Sige. Bali subong bulak kitanay. Bulak. Sa buwas, sa gabi, mamangkot akon buta na mga pension houses naton, mga hotels, mga lodging house naton. Sa Webes ang gabi action dyan, base may chimpo ka, ang ato naman action JM nga ipa-follow up, ang kondom kag pills naman. May harap pa yung action ba, yung gina-prepare pa kami. May harap di ba yung balaklan, di ba nga sikat ng chocolate lang na tanan? Ay, oo. May gin-check na ko to, prices. Hindi ko magpati nga, muna nga baligyan niya, buto din nila ginagawa ang ilang ang mga baligya. May compare mo yan sa mga market nga iban, mas barato sa Aksumbrey. Basta mga patit ng aton nga mga kagson. Kung aton mga plastar. So, pasunod naton, basta naton din yung presyo sa Aksum Following Line. Pag patrol, basta maka-live kag or rather may mga pulso sa mga tao, makita. Pati mo mga normal, lang ang mga taxi driver, ba't kumamakal pa ni sila Rose? pero nasunaran ko sa mga action dyan, ang mga establishment, daw hindi masyado mapula ikumpara mo mga nagligan nga tuig, no?
Wala, may mga design. Why mga design? So far, wala pa sila mga design sa mga mall, kagiban pa. Nga preparation action, Brian. I see, okay. Amo naman kauson, ang makapadalindog balahibo nga presyo sa mga bulak. Balitagikan sa bato, taglibot sa Bacolod Action John Tias. Unas mo na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Firing line. Makahuna-huna, nakamotos ang presyo ni action dyan sa mga bulak, yaw. Sus, purya gaba, patawara. Tag-isa kagato sa isa lang na karosa, tikon 4, 400, 500 ang 5. Wow, sus nagadugo agi ba? Pero kung ikaw galantigid man, kag inang gusto mo yang mas social and do ka grabe gidyang preparation mo da sa asawa mo, sa imo sining iloy, sa imo sining nubya, ati way man niya bali action hands ko na no kamahalan, ha? Talagsama lang nimo, no? Suliton talang Valentine's, hindi lang ni all about sa your girlfriend and boyfriend, ha? Ini para man sa mga magpamilya. Iloy, ginikanan. Kiba siga pinsar ka mo balang girlfriend kag boyfriend lang niya. Kabataan, kini mismo pwede ka bakal bulak kag i-serve mo to, kag ihatag mo to sa imo sini ginikanan. Section JM na nakapa-reserve na ni bulak to, hindi to 1.5, iya 3 mil pag diya. Ano na siya? Plastic nga bulak, hindi ka maghatag sina kay plastic, ina nga paghigugma. Action firing line. Puso pa na ng fake, subong maintra pa na. Pero ang iban ko no, ano na lang siya, JM, nagapatol sa plastic na lang ko mo. Hindi pa na ko na mag-fade ang gugma mo, gani ko no, kay waiga ka pulaya. Depende ina. Kung ano naman nga material nang inhatag mo, kung nagapangibabaw yung imo pagpalangga, bahala ka ng material things ka na. Action firing line. Last 8:40. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang
radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagkain na ipalaknan. Madasig pero sigurado, aksyon na may dayang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. The press exists. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morden. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:46 na sa aton sining nga pagpangalagad mga kaksyon. Taligilan kay iga-endorso ko sa inyo ang Evergreen Herbal Capsule. Meaning herbalo nga nagapabalanse sa lawas ang tao. Kung sobra dira sa imong lawas, ginabuhin na niya kangay sang sugar, kalamay, kolesterol, uric acid ang asin, tambok, creatinine acid, kag suman ang constipation. Kabalo kang ining Evergreen Herbal Capsule, may ara sang vitamin A, B vitamins, vitamin C, vitamin E, potassium, iron, araman ang magnesium, diri, calcium, zinc, kag iban pa. Ini may 3 kon 7 kasangkap kangay sang turmeric, saluyot, malunggay, ampalaya, wheatgrass, barley grass, kag subongman ang vitamin C. Ini quality products sang Doc Gico Alternative and Health Food Center, aprobado sang Food and Drug Administration mga kaksyon. Para sa dugang hibalo po, digi ka mo ka-contact sa 0910-126-4595. Ining Evergreen Herbal Capsule, mga kaksyon. Action Firing Line. Panglawagon ko lang boss ang mga butika, no? Para at least may ideya ka mo ko din mabakal, pero bisan nga butika, di din mabakal na maling Evergreen Herbal Capsule. Maing gabi lang kay Madam o kon kay Sir Ernesto Paul Parinio. Action Brian, maing gabi, tamya ko lang bata ko nga si Kelvin, apo ko nga si Baby Caleb, Amaya, arilang moni-moni, sign on to sign off si Kapitan Paul Parr. Ini, salamat gidra. Elizabeth Malaka Gamala, salamat mine. Jomari Pormentira, salamat sa pag-monitor. And si John Arquilas, Allen Transporter, nag-monitor man sa Barangay Kubay. Always man, nag-monitor si tatay, kag Moroy, kag nanay Litik ko na. Idna Lapar, monitor man, Totit, Bobby, Brad, Budoy, Alex, monitor gida. Salamat. Si Marialyn Coronel, ngit-ngit, Action Brian, may gabi.
may gabi sa bana kog sa si Patricio Ngit-Ngit nagapamatigid sini nga mga tinion mga kaksyon. Online sa firing line. Daligid lang, we have on the line si Sir Nicolas Gomez ang Philippine Drug Enforcement Agency PDEA sang Bacolod kag Negros. Sir, mayong gabi. Mayong gabi, Sir Brian, kag mayong gabi man sa imo mga listeners. Sir, mangutana lang kami gamay lang gid sir sa imo, Sir Kay. May isa kay chairman nga nag-positive sa ginatawag nga random drug test sa ila sinay barangay. Actually dito ni Okay, Yes, oo. And pag positive, daw nagpadra kung nag-positive, ano dason ang matabo sini sir? Ini may connection ini sa gina duso bala ka ginapatigayon karon nga barangay drug cleared sang aton sini gobyerno. May mga badak dira mo ining barangay anti drug abuse council abi, no? So, kung mag-positive ang isa ka tao sa sinang barangay, sir, most likely elected official pa, sir. Although nga yan, ka DILG, guro nga trabaho, pero I guess may diyang PDEA sini. Anong protocol sini, sir? Yes, sir. Responsibility na sir, no, sa LGU o kaya sa barangay sa badak mismo na nag-conduct sa drug test o nagpa-conduct sa drug test, no? Kag sa DILG man, dapat kung nag-positive man siya, so i-enroll natin siya sa CBRP kaya i-kado natin sa PNP, no, para mag-surrender siya tapos i-enroll natin sa CBRP. Ay, ano na sa CBRP, sir? Yun ang Community-Based Rehabilitation Program. Okay, kung nag-positive sini siya. Pero, yes, sir. Yes, sir. How about ano, sir, a recommendation sini kung may ideya ka, sir, sa DILG kiti elected official siya? Well, depende na, sir, no? Kaya actually, sir, no, ang drug testing is out of our function na. So, we don't know how it is conducted. And depende na yan, sir, no? Depende na sa DILG sa badak mismo kung paano nila na-handle. Ang sa amon lang, sir, na kung halimbawa may positive sa iyong barangay, dapat ma-address gid siya. Otherwise, hindi ma-drug cleared ang barangay. Ay, okay. So, magamo na mag-positive ang barangay, automatically, hindi na ma-drug cleared din siya. Correct, sir, no? Unless proven otherwise, sir, no? Pero amo gani kung natapos na niya nga drug test, dugay na. So kung positive siya, so dapat ang protocol is mag-surrender siya ay i-ano na sa badak, no? Ilista siya sa badak, tapos mag-surrender siya, tapos mag-enroll sa CBRP para ma-drug cleared ang barangay. Kaya mo man lagi na, sir, ang pwedeng mahimo para ma-address nato ang problema sa aton mga drug users sa aton barangay. I see. Sir, kung mag-positive, may confirmatory pa ni? May confirmation pa? Actually, sir, ang health officer ito, I do believe, no, na kung sa screening, dapat kung may positive, dapat i-confirmatory test yan. Yes, oo. Pero kung may confirmatory test, gid man, sir, sa diin ini, sir? Ang nabalaan natin, sir, bang sa Manila, ano siya kagdabaw na available na confirmatory test. Kaya din natin nabalaan sa confirmatory test kung ano siyang klase ng chemical ang nagsulod sa system. So, hindi ka pwede magpa-drug test liwat sa lain nga syudad o kon probinsya para i-confirm mo lang Aryo, nang second time around kung drug test negative ako, hindi siya pwede, sir. Dapat dito sa mga Manila na ni siya. Yeah, kasi nabalaan po, sir, no, kung confirmatory gani, the same specimen ang i-confirm. Yes. So ito nga specimen mo na nag-positive sa screening, the same specimen ang subject for confirmatory test. Ay, hindi ka nakahatag liwat sang imo to kung anong ginkwa si mo sa personal mo. Amo naman po, sir. Amo nabalaan po, sir, na kung ang i-confirmatory ka, the same specimen ang dapat i-subject for confirmatory test. I see. Okay. So ang PDEA gali medyo out na gid sini, sir, no? Magamo sini nga sitwasyon. That is right, sir. Kay initiative na siya sa badak, sa LGU, at sa health office. So, kung may positive sa ila or ano ba siya, barangay official ba siya, so dapat i-address niya sa badak na issue. Kay kami sa PDEA, once na may ara mag-positive, meaning to say, isa siya ka-user o user ba siya, unless proven otherwise. So, dapat ma-enroll din sa CBRP kung mag-graduate para mag-enroll sa CBRP para mag-drug cleared nato ng barangay. So pag amo ni bisor nga sitwasyon, kamo naga-invite kamo personally or mahulat gid kamo sa iya nga magkadto sa PDEA or PNP? Ano na, sir? Initiative naman na siya sa badak, sir. Kaya actually sila man gid, sir, no? Ina naton kasi sila ang actually may harag tawag no na inan mga barangays naton or kaya sa community mismo ara hatag sila lista tapos itukang na sa PNP tapos ini sila na ara sa lista mag-official na sila sa lista so dapat mag-surrender sila tapos pag ma-surrender na so dapat mag-enroll sila sa CBRP o kung ano man nga program o intervention para sa iya.
Depende na sa iya sa severity. Sige. Amo man lang amon sir. Kay ti kabalo kami ang lead agency sining illegal drugs nga panglaga subong ti PDEA man. So at least Yes, may sir. diya kami nga kung mag positive the PNP nga dira sa lugar mismo and the local unit mismo sa gobyerno among maghimo sang tikang para sa iya labi na gid kun official siya. Alright. Yes, sir. Ang badak mismo, sir. Badak Ang Barangay Anti-Drug Abuse Council mismo. Sige. With that, Sir Gomez, madamang salamat mayong gabi. Yes, sir. Thank you very much, sir. Thank you. Yes, sir. Thank you, good sir. Okay, sige. Pabasan tani, hindi ko gin makuha ng isyo nga ini, no? Kaya ang oras ko, brado, kalang-alang gin. Actually, amo malantong yapon na interview o kung napareport kayo na Action Art tayo hupon sang aga, sa Action Nonoy Simproso de la Cruz, no? Kompleto na yan. Nga muna ang sitwasyon siningiski chairman nga ini nga nag-positive and nagpa-drug test ya liwat dito sa Mabinay, di ko magsala. Ang resulto negative. So medyo naglain bot nila sa kay Nonoy de la Cruz ang reporter sa Action Radio kay gin-report mo nga nag-positive. Ang ginapagwa nila karon palapta sa Facebook kung sino nga palapta sini atong negative niya nga result mga kaksyon. So kung may confirmatory test gin man gali Action iniklaro nga sa kung diin siya nag-positive, amo maning specimen nga gamiton niya dito ipadala sa National Office o kung diin nga laboratorio ini. So hindi ka pwede makapa-drug test liwat ya on your own iya dito ko na naman nga lugar. Ti arilan tawon tani. Pasunuron tani matamaton tani nga chairman nga taga Maricoloma, si Palay City mga kaksyon. Pero at least masanagan ini siya kag plastar manikiti elected official ka dapat mangin modelo ka tapos ikaw pa yung una dayagling mo ng sitwasyon mo. Report! May flash report ang patrol action dyan may gabi. Sombray, drugs na naman, no? Isa naman ka bypass operation ng Ginpatigayon sa mga kapulisan sa police station number 4 ini. Area dari Sombray sa barangay 26, no? Sa naman sang Bacolod. Kung sa nila dakpa nila magkakson, isa naman dali ka lalaki, dali lamang sa kilid sang dalan, inigin ka sa ang bypass operation mga kakson. Sa sininga lugar kid, no? Ari lang kilid sang dalan, malapit sa isa kabaligyan sang mga motorcycle and auto parts sa Sombray. Kita na to, no, ongoing inventory naman sa aton nga mga kapulisan ting bypass operation nga Ginpatigayon sinigi lamang nga gabi. More or less mga pila initial? Hindi pa ginasurbay ma-confirm possible may mga changes Ang per gram subong nga gina-follow nila 8,500 tagid lamang. Pero kung ang initial nga information ton nga nabato ng Sombray, siguro may ari matipila ang mga laba man nga mga sasaya sa suspected subo. Ang kabugasan nila talim sa ito magkaksyon sa Action Night Patrol Action Bray. Flash report gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz sa resulta sa Action sa Bacolod Action Radio. Report! Una sa balita, una sa aksyon, Action Radio! Salamat action dyan, flash report sa patrol. Action firing line. Siling nga hapon daw duha ka by bust operations ang kapulisan nato diri sa Bacolod Check tani karon kay daw mala damo mani, no? Alas 8:57 Action Radio Philippine Standard Time. Mayong gabi lang nag-monitor sa Srimat Tinion, nagalantaw kuno sa aton sining YouTube di natong gin forward sa connection na JMK naman. I-check ko abi ariya. Naga-monitor subong kay si GR Inigo. Liyog lang ko na tamyaw sa kay Lola niya sa Manapla. Kumusta lang sa iya, Lola Manuela. Naga-monitor gid sa sining nga mga tinion. And happy birthday man sa kay Charmaine Ridores Rodiros, no? Sang Pulupandan. Advance or happy birthday today sa imo inday. Hambal ni Maria Lindri Coronel ngit-ngit siya, bakal na lang kuya isda kag bugasa, mabusog pa ko kaysa bulak malayo na maluos pa. Ha ha ha. Tinakakadlaw siya. Senting biboso na monitor barn, ang iba naton nga mga mensahe do maalang-alang gid ko. Pasensyahan yung gid ko ha. Sa siling nga Valentine's mga ka-aksyon, kinanglan may pakinis ka mo aksyon hen sa inyo panit ya.
Ang inyo sini nga katol-katol panasa nyo da para di ka maguya mag-date-date la. Kag hamot kamuya, kag patikas pa wala. Mag Zanton Plus Herbal Soap na. Nan. So good boss mag herbal soap ka na ka mo. Zanton Plus na kay sigurado ko additional nga attraction ina mo. Kung limpyong panit mo sa imo sini nga ka-date dira, no? Kag kung galakat na ginban kung isa daw di may iwasan matamaan ka bla kakao na pod sa naga-date ka. Nagbutod tiyan mo bla. Panuhot. Balon kaya balanyos iya sang Zanton Plus Herbal Oil. Ang ibang gambal siya na ano balanyos, di ba ni Maho kung ikron niya balanyos na yan? Oy, lainon mo niyang Zanton Plus Herbal Oil ya. Hamot ni doga perfume ka lang niya Action Henry ya. Amo na nga kung makabanyos ka during sa inyong pag-date nyo dira. Masibakibot kang imong girlfriend. Kalit lang ang magahako si mo Action JM. Wow! And show me how to love unselfishly. I've dreamed of this 1,000 times before. In my dreams I couldn't love you more. I will give you my heart until the end of time. You're all I need, my love, my Valentine. Sige sa mga texters natin buwasa. Tagang kong gitsimpo mga text nyo labi na sa biyernes ang gabi. Huwebes ang gabi, basahon tani kay Valentine's mo. Para mahatagan tani hustisyang inyo sa mga mensahe. Upod sa bugos nga puwersa sa Action Radio News Department sa pagpangunan Action Rex Canton. Station Manager Sununa Magbanwa sa technical side, we have Action Henry Spulgar. Upod man si Action JM Baikin mga action. Back up sa News Center Action on Defensor. Standby karon sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa. Kag diri naman natapos ang isa ka memorable nga istorya sa Action Firing Line. Maghilibati tabwas sa mawangyapon nga estasyon kag oras. Ini sa Action Brian Morden. Nagapasalamat gid sa inyo. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good night and God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,